Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Setyembre 19 tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 97 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagani mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, nagapadayon sa karon ang pagsinapol may kantanan sa Ungka Flyover. May pipila na diri ka mga rekomendasyon nga nadihon sa aton sining mga kabombo, samtang kita nagaplastar karon sa mga headlines. May mga plano na diri nga pagabuksan or temporaryo nga pagabuksan ang Ungka Flyover. Kag para lamang ini sa mga light vehicle. Lakip na diri banwa ang pagaplastar sang oras, no, nga ginatuyo nga buksan ang nasambit karon nga kontrobersyal nga flyover. Ginaduso diri nga temporaryo nga pagabuksan ang Ungka Flyover kag posible makaagi diri ang light vehicle or mga light vehicle from 5 a.m. to 9 a.m. kag 4 p.m. to 8 p.m. Ini nga mga oras makabig naton iyang rush hour. Ini man sa aton sini nga mga kabombo ang suportado sang Pavia Local Government Unit kag sang Iloilo City Government. Well represented tanan kay ang nasambit sini nga pagsinapol full force, kumbaga ara tanan ang mga opisyal nagikan iya sa bahin sa probinsya kag subong man syudad sang Iloilo. Ara man ang aton sining alkalde si Mayor Jerry Treñas, ara man ang mga tiglawas ukon representante now sang Iloilo, now sa aton sining mga kabombo. Hibaloon naton ang pangkabugusan sini karon sa aton sining mga kabombo sa sining pagsinapol nga ginapanawag sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 na tuhoy iya sa sining plano nila sa Ungka Flyover. Ang kontrobersyal nga flyover sa aton sining mga kabombo kag ginaplastar pagani diri iya karon sa nasambit sining pagsinapol nga ang katuyuan sina diri is moving forward ang tutukan sang DPWH Regional Office 6, no, kay dapat kuno masolusyonan kag magamit na ini sang mga commuter. Ti sino man biyang waay nagalaom nga magamit na ini kay masobra na ni duwa ka tuig kag tunga nga pasakit pag-antos agonia ang gintuga sa mga pumuluyo sa mga motorista diri iya sa syudad kag probinsya man sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo ginaplastar man nga ang mga modernized jeepney kag traditional jeepney, no, pahanugutan nga makalabay sa Ungka Flyover, samtang ang mga motoristo kag bike hindi pwede, ang mga truck ni hindi man pwede, tricycle kag tricycad hindi man pwede. Sinigid lamang adlaw man nakita naton ang sitwasyon sa Ungka Flyover nga kung sa diin gulpiada lang nga ginpintahan kag tawhay kag manayanayang nawong sang 680 million pesos nga Ungka Flyover. Himalo na tundugang karon ang mga informasyon na tuhoy sina diri banwa sa aton man sinipanay niya nga pagpangalagad samtang sa piyak nga bahin sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon.
Iloilo City Police Office Director Joristi Coronica gin panginwalang aligasyon sang 19 anyos nga dalaga nga ginhimuslan ini sang taxi driver sandig sa pagpangusisa sang Iloilo City Police Office. Wala kuno sang may natabo sini iya nga pagpamilit kay voluntaryo kuno nga nag-upod iya ang 19 anyos nga babayi kag hindi man namutong ginsakyan iya nga taxi driver. Tigin na grab na lang guro ang oportunidad samtang mainit pa ang issue batok sa mga taxi driver. Sining 19 anyos nga babayi agod to nga mangin or kabigon bilang biktima. Iban pagid sining mga impormasyon nga nakuha karon sa aton sa mga Bombo reporters na tuhoy iya sa pagsinapol man nga ginpatawag sang Iloilo City Police Office. May kantanan sa mga ginakaulamiran karon sa mga taxi driver nga issue. Samtang dugang pa nga mga balita, Dumangas Fire Station nagpanindugan nga ginobra sini ang ila masarangan sa pagtapna sang kalayo sa sunog nga nagluntad malapit sa ila stasyon sadtong nakaligad nga Setyembre 8. Public hearing na tuhoy sa sunog sa Dumangas, Iloilo wala pa sa gihapon sang natalana iya nga adlaw. Istoryahan man karon naton sa aton sinima kabombo ining inkwentro sa tunga sang Philippine Army kag Communist Terrorist Group sa Banwaya sang Lambunaw nagapadayon. Pilason na record gin airlift na or i-airlift ini sa aton sinima kabombo may pilason ginapayag duha sa mga katapos sang Philippine Army sa nagapadayon sini iyang pagbinayluhan isang lupok dito sa nabukid nga bahin sang Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Dugang pa nga mga balita diri karon sa aton sa nga palatuntunan subong nga udto full pack kita. Fuel subsidy nag-abot na. Cooperative na kulang bangod sa asod-asod sini nga saka sang gatong. Nakulangan pa kuno ang mga kooperatiba bangod man iya sa asod-asod nga pagsaka sang produktong petrolyo. Di sino man nabing hindi makulangan sa aton siniya nga mga kabumbo. No? Ika-12 na karon nga straight nga simana, 12 weeks straight nga nagsaka ang presyo sa nga gatong. No? Inhustisya na niya para sa mga motorista. Makabig na ni naton iyang makamamatay nga sahi isang bili sang produktong petrolyo karon. Hamako nimo banwa ang kerosene nagsaka sang 2 ka pisos kada litro, ang gasolina nagsaka sang 2 ka pisos kada litro, ang diesel o kon krudo nagsaka sang 2 ka piso kag 50 sentimos. Daw kasubong iyang halimbawa sini banwa latigo nga mayara sang tunok, no? Kag kada semana ginalapdos sa aton siniya nga taludtod, ginalapdos sa taludtod sang mga motorista. Grabe na giniya nga pasakit. Golden era gid man subong diya sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, ti ang plastada sinilyo ko balik engineer tong presyo, no? Ang plastada sini banwa nagligad tong adlaw nagtughong ang kilala ko. Ordinary gasoline nagabili sang 68 pesos punto 50 or 60 sentimos. Ti sakaya is tawag sini ang sakaya 2 pesos. Ti may mo na ni 70 pesos ang diesel mga 68 man. 68 man sa aton sino magkabumbo araw iplastar ta na ang diesel 69 saka to 50 pila 71 hindi 72 73 pesos sobra, no? Kay 250 saka mo, no? Ang premium or ang ordinary gasoline 71 pesos 70 centavos, 2 pesos 73 tinta agoy. Sus Maria kagusip. Ang premium gasoline is 73.34. Saka siya 2 pesos 75.34. Grabe ba? Hambal ko gani, sakto na do latigo, no? Nga kada semana, ginalapdo sa taluntod sa mga motorista ang presyo sa produktong petrolyo. Presidente Tatuyan na namian niya maglantaw sang ragongrong sang mga F1 racer nga salakyan.
Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ay, Sos Maria Kagusip po. Ano-ano na ni karon ang sitwasyon naton diri man. Mahal gasolina, mahal bugas, mahal ang mga nagapanguna nga balaklon. Ang ambal sang kilala ko, nagmahal na tanan. Pero ikaw, hindi niya gyapon mahal. Tibawion ta na lang da sa yum-yum. Magamo sila ang sitwasyon. Sa piyak kabahin dugang pangamatalupang doon diri mga balita, Mayor Jerry Treñas nagtugda nga dapat unahon ang pag-identify sa mga dapat manabat sa mismanagement sa kooperatiba bagong eleksyon sa mga bag-o nga Board of Directors. Ay, ginako nila nga may mismanagement gid man sa kooperatiba. Abi ko anay kung why fault finding na diri kag pangitaan ta sang solusyon. Pero subong gadayo sa clutch ni Mayor Jerry Trinas sa nagambal sa nga may mismanagement sa aton sinima kabombo. Anyway, sa muni madalagkuan ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagapangalagad sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo ta dira ang tip ko sa inyo para nga magka-minus-minus sa gasto. Hindi lang mo na magkaong kadon. Sudan na lang. Hindi gani, mantiner na ta biskwit ni. Para nga, may ano man niya, puno may benepisyo, no? Bumbo Brenan, engineer. Di tabi sagad kaon na kanon. Manubo aton sining iyang kolesterol, ini makabulig sa pagpataas ang sugar, ma-minimize ta ang carbohydrate intake, no? Kadamo sa mga benepisyo sining balwa. Kaya magamo sila, hindi ka na magkaong kanon, hindi ka mamagamit sa imo sining salakyan or motorsiklo, kay mahal-mahal gasolina mo. Lakat-lakat na lang tasubong na eh. Hindi gani. Basi mabakal naman yung bike sa pilakadlaw. Anyway, dugangan ta mga dalaguan ng mga balita, issues kay impormasyon diri sa Bombo Anay sa Uto pagkatapos sang Bombo Network News. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Setyembre 19, taong 2023 at mga kabombo at Star Nation, 97 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, mahigit 871 billion pesos na national tax allotment nakalaan para sa mga local government units sa panukalang 2024 National Expenditure Program. Ayon po yan sa Department of Budget and Management. Ang Department of Foreign Affairs naman nababahala sa pagkasira ng mga bahura sa Iroquois Reef, habang ang mga nahuhuling isda naman sa West Philippine Sea bumagsak ng 70% mula noong taong 2020.
Department of Energy pinaghahanda ang publiko kasunod ng naunang babala na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo hanggang sa buwan ng Disyembre ng kasalukuyang taon. 35 insidente na itala ng Philippine National Police sa gitna ng papalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Abangan mamaya sa ating provincial report, expose nitong si Senadora Risa Ontiveros ukol sa umano'y kulto dyan sa bahagi ng Surigao del Norte, nasa korte na. At sa ating international news, ang Estados Unidos at China kapwa umaasa ng mas matatag na ugnayan sa pagitan ng kanilang mga bansa. Habang ang Taiwan Defense Ministry naman, binalaan ng China dahil sa patuloy na harassment nito. Abangan din sa ating sports balita ang Gilas Pilipinas, positibo pa rin pagbibigyan ng kahilingan para makapaglaro ang ilang mga players sa Asian Games. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang malaking pagtaas sa kabuang national tax allotment ng mga local government unit para sa fiscal year 2024 na abot yan sa 871.3 billion pesos. Nangangahulugan ito ng 51.11 billion pesos o katumbas ng 6.23% na pagtaas mula sa fiscal year 2023 share na 820.2 billion pesos lamang. Binigyang diin ni Secretary Pangandaman na layon ng Department of Budget and Management na pasiglahin at maging makabuluhan ang tinatawag na inclusive growth sa pamagitan niyan ng pagtaas ng national tax allotment ng mga local government unit. Naayon din ito sa hangarin ng administrasyon na tiyakin ang epektibong paggamit sa mga resources ng gobyerno para sa pag-unlad ng ekonomiya ng buong bansa. Ang pagtaas ng national tax allotment share ng mga local government unit ay resulta ng pagbuti ng revenue collections noong taong 2021 na maiuugnay sa unti-unting muling pagbubukas ng ekonomiya mula sa panahon ng mga lockdown noong panahon po yan ng coronavirus disease 2019 pandemic. Sa ilalim naman ng Section 284 at Section 285 ng Local Government Code ng 1991, nasa 83 mga lalawigan ang paglalaanan ng 200.4 billion pesos sa ilalim yan ng panukalang Total National Tax Allotment Share. Samantala, may nakalaang 201.2 billion pesos para yan sa 148 na mga lungsod, habang 295.4 billion pesos naman para sa 1,486 na mga munisipalidad o mga bayan. Aabot naman sa 174.2 billion pesos ang alokasyon para sa 41 o 41,953 na mga barangay, yan ay sa buong bansa. Ang bawat lokal na pamahalaan ay kinakailangang maglaan ng hindi bababa sa 20% ng National Tax Allotment Share para sa development project na mas kilala bilang Development Fund. Ang 2024 National Tax Allotment ay naayon lamang sa Local Government Code of 1991 at sa desisyon ng Korte Suprema hinggil doon sa tinatawag na Mandanas-Garcia case na siyang epektibong nagpapatibay ng fiscal decentralization dahil yan sa pagtaas ng tax base na ginagamit upang tukuyin ang halaga ng National Tax Allotment para yan sa bawat local government unit. Sa iba pang mga balita, nagpahayag ng pagkabahala ang Department of Foreign Affairs sa natuklasan ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard sa seabed ng Iroquois Reef na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ay makaraang isiwalat ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard ang sira-sirang bahura sa Iroquois Reef na dulot ng pinaghihinalaang massive harvesting na ginawa ng mga Chinese maritime militia vessels sa lugar. Ayon sa naturang ahensya, ang naturang pagkasira ng marine environment sa nasabing reef ay malaking dagok para sa mga mangingisdang Pilipino. Apektado rin kasi nito ang kabuhayan ng mga mangingisda sapagkat ang pagkasira ng mga corals at natirahan at pangitlugan ng mga isda ay nagdudulot ng pagkonti ng mga isda sa naturang lugar. Samantala, kaugnay nito ay nanawagan naman ng Department of Foreign Affairs sa mga kinauukulan na itigil na ang mga iligal na aktibidad sa lugar upang mapangalagaan ng marine environment at maging ang kabuhayan ng mga mangingisda sa Iroquois Reef. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, bumagsak sa 70% ng mga nahuhuling isda doon sa West Philippine Sea. Simula po yan noong taong 2020. Isinisi ito sa pagkasira ng mga coral sa lugar kung saan ibinabala ng grupo ng mga mangingisda na inaasahang lalo pang bababa ang nahuhuling isda. Sa gitna pa rin po yan ang napaulat na malawakang coral harvesting ng mga Chinese maritime militia doon sa Rizal Reef. Ang mga coral kasi ang nagsisilbing breeding ground para sa marine life.
Ayon naman kay Pamalakaya Chairman Fernando Hicap, base sa report mula sa mga mangingisda, partikular na yung mga mangingisdang nakabase doon sa probinsya ng Zambales, bumababa ng 70% ang nahuhuling isda sa gitna ng mga illegal na aktibidad ng Chinese fishing vessel. Nagsimulaan niya ang pagbaba ng huling mga isda o nahuhuling mga isda matapos ang girian sa Scarborough Shoal noong 2012. Nagpigilan ng mga barko ng China ang mga tauhan ng Philippine Navy mula sa paghuli sa Chinese fishing boat na may dalang illegal na kargo ng endangered coral, mga baby shark at mga giant clams. Simula noon ay hindi na umano nilisan ng Chinese fishing vessel ang naturang lugar kaya't hindi na malayang makapangisda pa ang mga mangisdang Pilipino doon sa bahagi ng West Philippine Sea. Sinabi rin ni Hicap na ang pagkuha ng mga China ng mga coral sa lugar ay nagre-resulta sa kabuuan ng kakulangan sa supply ng isda sa buong bansa. Kaugnay pa rin ito, umapela ang grupo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na atasan ng concerned agencies para tukuyin ang lawak ng pinsala sa mga bahura sa West Philippine Sea upang ma-rehabilitate ang mga apektadong lugar, gayon din ang pagdemand o magdemand ng magbayad ng kompensasyon mula yan sa China para doon sa pinsalang inabot ng mga bahura doon sa West Philippine Sea. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng mga naitatalang election-related incident ng Philippine National Police habang papalapit ang barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa ngayon ay umabot na sa 35 ang bilang ng mga insidenteng naitatala ng pambansang pulisya mula sa iba't ibang panig ng ating bansa, kung saan 12 rito ang hinihinalang may kaugnayan sa nalalapit na halalan, habang 4 naman ang validated non-election related yan po yung mga election related incident ng kapulisan, kung saan 3 po rito ang shooting incident habang isa naman ang alarm and scandal. Samantala, bukod dito ay nasa 19 naman po yung mga non-election related incident na naitala ng Philippine National Police. Sa iba pang mga balita, kasunod ng ulat na pagpapatuloy ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo hanggang sa buwan ng Disyembre ng kasalukuyang taon, pinaghahanda na ng Department of Energy ang publiko. At ayon po sa Department of Energy, maaring mangyari po ito at tiyak na malaki ang magiging epekto sa iba't ibang sektor, lalo na sa kabuhayan ng publiko. Ayon sa naturang ahensya, kailangan ngayon pa lamang ay maghanda na ang iba't ibang sektor ukol sa posibleng epekto nito. Una nang sinabi ng naturang ahensya na ang posibilidad ng pagtaas sa presyo ng petrolyo hanggang sa buwan ng Disyembre ay dahil na rin sa tuloy-tuloy na pagtaas ng demand doon sa ibang mga bansa, kasama na ang pagbaba ng produksyon ng petrolyo. Kanina alas 6 nga ng umaga nang ganap na ipatupad ng mga petroleum companies ang malakihang dagdag presyo sa produktong petrolyo. At batay sa naging abiso ng mga petroleum companies, mga kabombo Castor Nation, pinakamababa ang 2 pesos o 2 piso kada litro na itinaas sa 3 pangunahing fuel na binibili dito sa ating bansa. Samantala, kumuha naman tayo ng dagdag ng mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan dahil ang panukalang pondo ng Presidential Communication Office para sa 2024 lusot na sa committee level ng Senado. Yan ang pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Lusot na sa Senate Subcommittee on Finance ang panukalang 1.921 billion pesos na pondo ng Presidential Communications Office at attached agencies nito para sa taong 2024. Sa pagdinig na pinumunuan ni Senate Committee on Finance Vice Chairman Senator J.B. Ejercito, muling iginiit ni PCO Secretary Shelley Grafil na ang paglaban sa fake news ang isa sa mga prioridad ng ahensya. Gumawa ng ahensya ng specific program para dito, ang Media Information Literacy Campaign. Nagsagawa rin ng survey ang ahensya kung saan lumalabas na 9 sa bawat 10 Pilipino ang vulnerable sa fake news. At base rin sa pag-aaral ay ang mga kabataan ang pinaka-vulnerable o apektado ng maling informasyon. Kaugnay nito, may kipagtulungan ng PCO sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, gaya na lamang ng DSWD, Department of Education, CHED, DICT at DILG para ma-empower ang mga kabataan kontra sa fake news. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Number 1 priority pa rin namin, syempre ang communication ng Presidente, pero of course, underlying that is yung nasabi nyo nga kanina, yung fight against fake news. Kaya nga po, ngayong taon, nag-launch po kami ng aming Media Information Literacy Campaign para po
matugunan itong problema natin sa fake news, which I believe I also discussed last. Nagpasalamat naman ang Presidential Communications Office sa Senado sa pagsuporta sa pagpasa ng kanilang proposed budget para sa 2024. Ang iminungkahing budget ay ihaharap sa plenaryo ng Senado pagkatapos niya naipasa ang deliberasyon sa komite. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, suportado ng Grains Retailers Confederation of the Philippines ang pagtatakda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng bagong buying price ng palay. Matahandaan ay nanunsyo na ang bagong price range ng dry na palay o yung naibilad na palay sa 23 pesos mula sa 19 pesos habang ang wet palay o yung kaaaning palay naman ay 19 pesos na mula sa dati nitong presyo na 16 pesos sa bawat kilo. Ayon sa tagapagsalita ng Grains Retailers Confederation na si Orly Mamuntag, magandang balita ito para sa mga magsasaka. Tataas din anya ang kita at mas gaganahang magbenta ang mga ito. Ang hakbang na ito ay maari pa raw na magpalaki sa produksyon ng palay dahil inaasahan na sa darating na anihan, mas darami pa ang supply ng palay na maaring magpababa sa presyo ng bigas sa mga merkado sa bansa. Kaya naman ayon sa grains retailers, panahon na para tanggalin ang price cap na nagpapahirap din sa mga rice retailers sa ating bansa. Sa dagdag pang mga balita, inirekomenda naman ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. ang pagpapatupad ng mas maigpit na parusa para sa mga jaywalking sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Kaugnay nito, hinimok ng kalihim ang Metropolitan Manila Development Authority na makipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan para pag-aralan ng rekomendasyong ito. Sinabi ng naturang kalihim na dapat ikonsidera ng Metropolitan Manila Development Authority ang naturang panukala sa mga lugar kung saan delikado ang jaywalking lalo na sa kahabaan ng EDSA at C5 Road. Sa klaw ng EDSA ang mga lugar na kabilang ang Caloocan, San Juan, Quezon City, Mandaluyong, Pasay at gayon na rin ang Makati City. Inirekomenda rin ni Abalos na dapat ikonsidera ng Metropolitan Manila Development Authority ang community service bilang alternatibong parusa sa mga lumalabag. Samantala, nagpahayag naman ng suporta sa Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman George Erwin Romando Artes sa rekomendasyon ni Secretary Abalos at inihayag na makipagtulungan ng kanilang ahensya sa Department of Transportation para sa pagbuo ng mga estratehiya upang hindi na magkaroon pa ng mga nag-jaywalking ng mga individual. Kabilang na ito sa mga nakikitang solusyon ay ang paglalagay ng wire mesh sa jaywalking hotspots. 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sinimulan na ngayong araw ang pamamahagi ng nakumpiskang mga smuggled rice o mga ipinuslit na bigas doon sa bahagi ng Zamboanga City. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng 1,500 o 1,500 na sako ng mga premium quality rice sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa kanyang pagbisita sa warehouse ng National Food Authority sa Barangay San Roque, Zamboanga City ngayong araw. Ang ipinamamahaging mga bigas ay kabilang ho doon sa 42,180 na sako ng ipinuslit na bigas na nagkakalaga naman ng 42 million pesos na nasamsam ng Bureau of Customs Port of Zamboanga City noong Setyembre 15 ng kasalukuyang taon. Ite-turnover naman ang mga nasabat na smuggled rice sa Department of Social Welfare and Development para sa pamamahagi nito sa mga benepisyaryo sa buong rehiyon. Ang naturang hakbang mga kabombo Castor Nation ay alinsunod daw sa naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na habulin ang mga nagtatago ng bigas at iligal na nagdadala ng bigas dito sa ating bansa. Ang naturang programa rin ay pinangunahan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang pamahagi po ng iba't ibang tulong mula sa Department of Agriculture, kasama ho dyan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Department of Labor and Employment para sa mga benepisyaryong magsasaka, mga mangingisda at mga Pilipinong manggagawa. Itinutulak ngayon ng Department of Energy ang maayos na paggamit ng aviation fuel sa ating bansa. Ito ay matapos sa pakikipagkolaborasyon ng naturang kagawaran sa aviation sector at pang international organization upang makabuo ng alternative fuel na magagamit sa transport sector lalo na sa larangan ng aviation.
Partikular na tinitingnan ngayon ng Department of Energy ang sustainable aviation fuel. Ang sustainable aviation fuel ay isang environmental friendly fuel na may potensyal na magamit at kinukuha mula sa mga natural na bagay. At kinabibilangan ito ng mga kahoy, forestry products at agricultural waste, kasama na ang vegetable oil kung saan mayaman ang Pilipinas. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Alessandro Sales, ang alternatibong aviation fuel ay tiyak na nakakapagpababa ng greenhouse gas. Ayon sa naturang opisyal, mayaman ang Pilipinas sa mga ito at malaki ang potensyal na para sa lalo pang pagpapalago ng aviation industry sa ating bansa. Samantala, posibleng tanggalin na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tumatayo ring kalihim ng Department of Agriculture ang pinaiiral sa buong bansa na price cap para ho sa mga bigas o sa dalawang uri ho ng bigas sa mga susunod na linggo. Ayon naman kay ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, mayroon ng mga rekomendasyon mula sa grupo ng mga magsasaka kaugnay doon sa kanselasyon ng price cap sa bigas, kung saan nasa 41 pesos ang itinaktang presyo kada kilo para ho sa regular milled rice at 45 pesos naman kada kilo para sa well-milled rice. Base sa naririnig-an niya nito mula ho sa Malacanang, posibleng sususpindihin na ng Pangulo ang price cap sa katapusan po ng Setyembre o di kaya ay sa Oktubre. Tatanggalin niya ang price cap sa bigas sa oras na magsimula na ang anihan sa mga lokal na palay. Una nang sinabi nitong si Trade Secretary Alfredo Pascual Jr. na inaasahan ng pamalaan na aabot sa 2 milyong metriko tonelada ng bigas ang maaari pong anihin ngayong buwan. Kuha pa tayo ng mga dagdag na update dahil ang paglulunsad ng Motorcycle Riding Academy para sa mga motoristang magre-renew ng lisensya, pag-aaralan daw po yan ng Metropolitan Manila Development Authority. Yan ang pag-uulat ni Bombo Trupio Anwada Jr. Pag-aaralan ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagsasailalim sa mga motoristang magre-renew sa kanilang lisensya na dumaan muna sa motorcycle riding course. Batay kasi sa datos ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, noong nakarang taon aabot sa 263 katao ang namamatay dahil sa aksidente sa motorsiklo at halos araw-araw nila ay may nasasawi na kinasasangkutan ng motorsiklo. Sa paglulunsad ng Motorcycle Riding Academy ngayong Setyembre 27 ay tuturuan ng rider ng tamang disiplina sa paggamit ng motorsiklo. Ayon sa MMDA, magbibigay ito ng formal training sa theoretical at practical aspect ng pagsakay sa motorsiklo. Gayon din ang pangunahing pagsasanay sa pagtugon sa emergency. Ayon pa kay Gartes, kung may mga certain violation ay tsaka na ito isasailalim sa nasabing programa. I understand na yan ay pag-initial na po lamang. Yung renewal hindi pa kasama. So, siguro pag-aralan namin ito together with LTO and TESDA kung dapat ba siyang i-require na from time to time. Siguro hindi lahat. Pwede siguro gawin natin pag may certain number of violations ka. Pwede ka nang i-require na mag-undergo ulit ng training, refresher course para makainga sa requirement sa pag-renew. Layunin nito, nabawasan ang aksidenteng may kinalaman sa motorsiklo. Makikipag-ugnayan daw ang MMDA sa Land Transportation Office at sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para pag-aralan kung dapat din bang i-required ang mga magre-renew na mga rider ng kanilang lisensya. Samantala, nakatanggap ng 10 motorcycle units ang MMDA mula sa DILG para sa ilulunsad na Motorcycle Riding Academy. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras na natin mga kabombo, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, nilinaw ngayon ng Department of Social Welfare and Development na magkaiba ang bagong programa na Walang Gutom 2027 Food Stamp Program sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o ito ho yung mas kilala bilang 4-Piece Program. Paliwanag ho nitong si Undersecretary for Innovation Eduardo Punay, ang Food Stamp Program ay binuo upang matugunan ang kagutuman sa bansa, lalo na sa mga mahihirap na pamilya sa buong bansa.
Ipinapatupad ito sa papagitan anya ng iba't ibang intervention katulad ng pagbibigay ng mga food stamp at tulong pinansyal. Habang ang 4-piece program o Pantawid Pamilyang Pilipino program ay binuo ng pamahalaan upang matulungan din ang mga mahihirap na pamilya na mapag-aral ang kanilang mga anak at mawakasan ang tinatawag na intergenerational poverty. Ito ho'y nakapokus daw ayon kay Secretary o kay Undersecretary Punay sa edukasyon ng mga bata sa buong Pilipinas. Ginawa ng opisyal ang paglilinaw upang bigyang diin ang pagkakaiba ng mga target na benepisyaryo o mga mabebenepisyuhan sa ilalim ng dalawang programa na ipinatutupad ng naturang kagawaran. Ayon pa rin sa opisyal, may sinusunod silang mga patakaran sa ilalim ng dalawang programa na siyang binuo ng mga eksperto ng naturang kagawaran at nagsisilbing gabay para matukoy yaong mga qualified na mga benepisyaryo. Oras natin, 22 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali at sa pagkakataong ito mga kabombo, bibigyang daan po natin ang mga ulat mula po sa ating mga kasamang o sa ating mga provincial stations. Bigyang daan po natin, unahin po natin ang bahagi po ng Albay dyan sa Bombo Radio Iloy o Legazpi. 5 American prisoners doon po sa Iran. Malaki daw ho yung pasasalamat sa Biden administration sa kanilang paglaya. Habang itong si US President Joe Biden nakatanggap ng pagtuligsa mula ho sa kanyang mga kritiko. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Legazpi. Malaki ang pasasalamat sa Biden administration ng 5 mga American citizens na matagal na panahong nakulong sa Iran matapos ang kanilang paglaya. Subalit ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Picson, sa kabila ng pasasalamat ng pamilya ng mga ito ay matinding pagtuligsaan niya ang natatanggap ni US President Joe Biden mula sa mga Republicans dahil sa naging pasya nito na makipagkasundo sa Iran. Kung babalikan kasi, kapalit ng paglaya ng mga ito ay pumayag ang US government na i-unfreeze ang nasa $6 billion na Iranian assets. Anya, giniit ng Republicans na dahil sa ginawa ng Biden administration ay posibleng maulit ang insidente at abusuhin ang pagpayag ng Amerika sa kagustuhan ng ilang mga bansa na gumamit ng mga political prisoners. Matatandaan na umabot ng halos 2 taon ng negosasyon sa pagitan ng Iran at Amerika, subalit ngayon lamang nais sa katuparan ng paglaya ng naturang American prisoners. Samantala, mahigpit pa rin ipinagbabawal ngayon ang pagtungo ng mga US citizens sa Iran dahil nananatili ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Tutsada at criticism ang Republican Party na sinasabi nila bakit daw ito ginawa ni President Biden at baka maulit na naman ito kasi may kapalit na ibinigay na pabuya. Yun na nga, yung 6 billion unfreezing the oil revenue ng Iran. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Ama naman at 2 nitong mga anak na mga high-value individual huli sa drug buy-bust operation sa Iloilo City. Habang mahigit 1 milyong pisong halaga naman ng iligal na droga na kumpiska. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa higit 1 milyon na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa ama at 2 nitong anak na mga pawang high-value individuals sa drug buy-bust operation sa Barangay Desamparado sa Haro, Iloilo City. Ang mga arestado ay ang ama na si Rodson Pedrajas at mga anak nito na sina Bobo Pedrajas at Kim Pedrajas, pawang residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Roque Jimeno III, team leader ng Iloilo City Drug Enforcement Unit, sinabi nito na si Bobo ay nahuli noong 2017 at nakalabas noong 2021 at si Kim naman ay nahuli noong 2013 at nakalabas noong 2020 dahil sa pagtutulak na illegal na droga. Maliban sa mag-ama, nahuli rin ang mga tiyuhin ng magkakapatid na si Rolando Obapial Jr. at 5 pang mga durigista na pawang mga street level individuals. Ayon kay Jimeno, matagal na nilang minamanmanan ang manasabing durigista at inalam pa kung drug din ang bahay nila. Sa ngayon, nakakulong na ang mga arestado sa Haro Police Station. Update natin dun sa mga arestado na pag-buy-bust operate against sa Bobo
Sidras Gregory. Pinaprocess namin yung mga papers, pinaka-crime lab na natin sila. Hinihintay na lang natin yung result for filing. Siyam sila lahat. And then 16 pieces heat shell transparent. So inukuha natin sa posisyon, mga 150 grams. It was standard truck price of 1,020,000. Si Police Captain Roque Jimeno III. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa bahagi po ng Mindanao, mga kabombo. Meron pong isang teenager ang patay matapos malunod, mahulog sa isang ilog ho dyan. Nang tawirin daw ho niya, gamit ng kanyang motor na sinasakyan, ang isang tulay habang nagkaroon po ng landslide sa iba't ibang bahagi po ng lungsod ng Coronadal. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Coronadal. Binawian ng buhay ang isang minor de edad matapos mahulog at malunod sa Ala River sa Barangay New Dumangas, Tiboli South, Cotabato. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Vergil Pampulina at Chief of Police ng Tiboli PNP ang biktima na si alias Miles, 15 years old, estudyante at residente ng Purok Gloyan, Barangay Poblasyon sa nasabing bayan. Ayon kay Pampulina, natagpuan ng mga residente ang bangkay ng biktima na nakalutang sa ilog. Lumabas sa kanilang investigasyon na tinangay ng malakas na tubig ang katawan ng biktima na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Napagalaman na sakay ang biktima ng motorsiklo patungong Barangay Halilan sa nasabing lugar nang tawirin nila ang 3 metro na hanging bridge na wala ng kontrol ng driver ng motorsiklo na nagresulta sa pagkahulog nito sa ilog. Samantala, 2 landslide naman na naitala sa lungsod ng Coronadal dahil sa walang humpay na buhos ng ulan simula pa noong nakaraang araw. Naitala ang unang pagguho ng lupa sa Matulas, Barangay Paraiso, Coronadal City kung saan nasira ang porsyon ng daan kaya't nilagyan agad ng warning device ng City Disaster Risk Reduction and Management Office upang maging safe ang sinumang motorista. Maliban dito, may naitala din na landslide sa Barangay Mambukal na malapit lamang sa spring na dinadayo ng mga turista. Ayon kay City Disaster Risk Reduction and Management Officer Cyrus Urbano, naitala din ang mga pagbaha sa iba't ibang lugar sa lungsod. Samantala, patuloy silang nakamonitor sa posibilidad ng baha at landslide dahil na rin sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan sa nasabing lugar. Mga low-lying areas, extra alert. So, butang ginatong sila sa safe na mga lugar nga identified naman nga mga evacuation. So, mag-coordinate lang sa aton nga mga barangay official sa maging alerto man. Inyo na pakinggan ang tinig ni City Disaster Risk Reduction and Management Officer Mr. Cyrus Urbano. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Kapwa nagpahayag ng pag-asa para sa mas matatag na ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at China ang 2 matataas na opisyal ng mga ito. Ito ang isa sa mga tinalakay ni United States Secretary of State at Antony Blinken at Chinese Vice President Han Zheng sa kanilang naging pagpupulong sa sidelines ng United Nations General Assembly sa New York. Layunin nito na tiyaking mapapanatili ang open communications sa pagitan ng 2 bansa at maipakitang responsable nitong mapapamahala ang relasyon at ugnayan ng China at Amerika. Sa isang pahayag, sinabi ni United States Secretary of State Blinken na naniniwala ang Estados Unidos na ang pag-asagawa ng face-to-face diplomacy ay ang pinakamagandang paraan upang matugunan ang ilang mga hindi pagkakasundo at pagkakaunawaan. Habang sa panig naman ng China, ay sinabi ni Chinese Vice President Han na hindi lamang ang China at Amerika ang makikinabang sa mas matatag na ugnayan ng 2 bansa, kundi maging ang buong mundo. Samantala, bukod dito ay tantalakay din ng 2 opisyal ang iba't ibang mga usapin kabilang na ang pananakop ng Russia sa Ukraine, maging ang mga usapin na may kaugnayan sa North Korea, Taiwan Strait at marami pang iba.
Kung maalala, una nang sinabi ng White House na naniniwala itong magiging mabunga ang pagpupulong ni United States Secretary Blinken at ni Chinese Vice President Han. Kasabay ng pagkasabing ang pag-uusap ay matapos ang ginawang pagkapalit ni Chinese President Xi Jinping sa foreign minister nito na si Qin Gang, na ang ipinalit ay ang veteranong policymaker na si Wang Yi. Una lang nakipagpulong o nakapulong ni Wang Yi si United States National Security Advisor Jake Sullivan sa Malta. Matatandaan ding iginiit ng United States na nais nilang maging bukas ang linya ng komunikasyon mula sa China para maibsan ang tensyon na nagaganap sa pagitan ng dalawang bansa. Christmas is a time for sharing. K-Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 97 days to go, bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Giving gifts for everyone. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo kagkaron sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 97 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula gani mo ang Korman, Bombot Shama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon before sina sa aton sining mga kabombo. Mangingkaw po danay naton isa ka grocery store owner sa may Arevalo Public Market. Ina may kantanan sa iyaman sining panuaron natuhoy karon iya sa sining pagtukod sa bag-o, no, kaga modernize nga merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo. Ang ginatumod naton ang Iloilo Terminal Market kaga Iloilo Central Market. Sa aton sining mga kabombo, we have on the line Crisel May Testigo, isa ka grocery store owner sa may Arevalo Public Market. Miss Crisel, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, ma'am. Bilang isa ka vendor, anong mangin benepisyo sang moderno sini nga merkado sa imo? Damo siya benefit, sir, ang pag-modernize ang market naman. Kay ini mag-level up na kag mangin malimpyo amon palibot kag naka-plaster na ang mga vendor. Makahatag man ini comfort sa amon, especially sa mga manugbakal, sir. Mm-hmm. Kung sa mga magagmay naman iyang naganegosyo, paano makabulig ini ang pag-develop sa public market naton? Sa mga magagmay nga negosyo, sir, ang pag-develop sa public market namon is makakompete man kami sa mga dako nga establishments, kami mga parking lot area na kami kag mga mangin malimpyo na ang palibot. Mm-hmm. Okay. Now, ano naman iyang mabulig sa bag-o nga mga pasilidad sa merkado sa mga katulad yung mga vendor, ma'am? Oo. Ang kay maging modernize na ang sa mga facility nga Mm-hmm. Yes. Kay nice ng amon market, maging convenient ini sa mga consumers, especially na sa kami nga mga vendors, sir. Aha, ti ko mag-convenient na inalauman ang damo sini nga manugbakal, damo bumalakal, damo customer ninyo. Dako man ang inyo sini nga income pananglitan. Sir, maganda. Makabot sa amon nga Now, ano naman ang iyang imo sini mahambal, ma'am, kay ang Iloilo City Government o ng Local Economic Enterprise Office amo sa gyapon ang mga magadumala sa aton sini nga merkado? At gapasalamat din kami, sir, sa Iloilo City Government, especially sa aton Mayor Mayor Jerry Trias kay sa pagpatigayon sa pag-modernize sa mga merkado.
sa head sang LEO, Ma'am Maricel Mabakyao, sa amon ever supportive and active market in charge, Sir Eric San Agustin, kag sa amon President diri sa Arevalo, Sir Ray Villacastin. Salamat gid. Sa ulihi, mangin destinasyon ng merkado, anong benepisyo sini sa pumuluyo, Ma'am Crisel? Dako ini nga benepisyo sa mga pumuluyo diri sa amon kay damo mabisita nga mga manugbakal, makubulig ini sa mga negosyo nga lapit pagid diri sa amon nga market man, sir. Clean, convenient, kag makakumpit sa mga nagkalain-lain man sini nga mga supermarket or wet market diri sa syudad sa Iloilo, mangin safe ang pagkaon ang produkto. Paano ini makabulig sa konsumidor ukon sa mga bumalakal, Miss Crisel? Dako ang ma-benefit sa manugbakal kay since healthy amon nga ginabaligya, ginasure man namon nga limpyo amon nga ginabaligya diri sir sa market. Okay. So naka-groundbreaking na sa nagligad nga adlaw sa Iloilo Terminal Market, kagay na groundbreaking man sa may Central Market. Ikaw isa ka grocery store owner dira sa may Arevalo Public Market. Kumusta dira ang inyo sining day-to-day nga mga activities, ma'am, kay undergoing subong or padayon subong ang pag-construct? Isa na dira ang Arevalo Public Market man. So far sir, naka-adjust naman kami. Last September 8 nag-celebrate kami sa amon nga first anniversary diri sa amon nga relocation site. Okay man sir amon nga day-to-day nga nga pagbaligya. Okay. So ang ginalauman sini niyo kung mahuman pagid ang mga bag-o sini nga merkado ti anong inyo sini ginalantaw pagid? Sir ga gid kami ga look forward gid kami nga muna sir nga naka-plaster na gid kami nga mga vendors kag na maging malimpyo ang palibot sir. Aman nga bagong halinan nga Miss Crisel, good afternoon. Thank you so much sa imong sininga tiyempo. God bless. Thank you man sir. All right, dari wabit si Miss Crisel, may testigo, isa ka store owner dira sa may Arevalo Public Market nga kung saan ginakalipay gid sa niya ang pag-improvar or pag malapit na lang within reach na kay naka groundbreaking na mo, no, ang Iloilo Terminal Market and the Iloilo Central Market. Subong man ongoing man ang construction sa mga merkado publiko naton sa palibot iya sang syudad sa Iloilo. 39 minutos nakaligad sa takna sininga las 12. Standby sa aton sininga mga kabombo. What's the latest? Ano ginman bala ang nahisugtan? Kay as per latest information, no, plano sininga pagabuksan para sa mga light vehicle ang kontrobersyal nga Ungka flyover. Ginapayag diri Banwa nga pagabuksan ini 5 a.m. to 9 a.m. kag 4 p.m. to 8 p.m. during rush hour. Amo nang pila sini sa mga information nga nakuha naton kagaina sa ginpanigayon sini nga press conference kaupod man sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 kag mga opisyales sang syudad ka probinsya sang Iloilo nagtambong man dito. I-check nato abi ang linya ni Bombo Lin si Bade sa dugang pagid sini nga mga impormasyon. Bombo Lin sa report, please kami. Masobra isa man katuig bombotsam nga hulat sang publiko sa sabat sa bahin sang Department of Public Works and Highways Region 6 kung sinugid bala ang mayara sang sala sa saning kapalpakan sang Ungka flyover. Kag sa ginpatigayon nga press conference with the Regional Director Engineer Sonny Boy Oropel, nasabat gid man ang ining palamangkutanon sang publiko nga ginabasol diri sang Department of Public Works and Highways Region 6 amo ang United Technologies Consolidated Partnership o kung UTCP sa sining kapalpakan sang Ungka flyover. Ang ining United Technologies Consolidated Partnership bombotsam amo ning isa ka geotechnical consultancy firm nga amo ang ginkomisyon sang Department of Public Works and Highways Central Office Bureau of Design
sa pag-formulate sang plano kag design sa nasambit nga flyover. Sunod dali kay Engineer Sonny Boy Oropel, ginatugya na lang niya sa central office kung ano man ang mangintikang batok sa United Technologies Consolidated Partnership. Kay dariya sa aton sa regional office, ang obrahon dari sang regional office amo ang mag-move forward. Sunod kay Engineer Oropel, mag-concentrate sa temporaryo nga pagbukas ng flyover para sa mga light vehicles. So hulaton na lang sa regional office kung ano ang maging development sa tunga sa central office kag sa United Technologies Consolidated Partnership. Kay actually nakahibalo man, aware man ang UTCP nga sila gid man ang may sala sa sining kapalpakan sang ungka flyover kay mangin ang central office kung may ara sa mga pagsinapol nga ginahimo nagatambong kag ginapatambong ginila ang United Technologies Consolidated Partnership. Pero ang iba nga mga detalye kung ano man yang naistoryahan kag kung may ara gid man bala sang igadagdag nga penalidad sa ila, wala na dari agin divulge pa ni Engineer Oropel. Ang atagan dari Bombotsam sang igtalo pangod suno sa iya amo ang mabuligan ang mga commuters dari sa aton sa Iloilo, mangin ang mga dumuluong turista naton nga tihalin abi no sa iban nga pungsod nga nagaagi dira sa may ungka flyover nga mangin matawhay man ang dalagan sang trapiko, especially sa mga daily commuters gidya naton Bombotsam kay tibalik na nga daan kita sa klase face to face na kag syempre nga aton man nga mga mamumugo nga nagburukas naman yang aton tagsa dari ka mga establishmento nga tiaga pa kon kay isa nagaka-stock sa traffic bangod sa pagpugok sang trapiko. So kung dari lang niya sa regional office ang pahayag dari ni Engineer Oropel, ipaiway na lang niya anay niya ang ining pagpamasol bangod nga ti hindi naman ni mabalik liwat ang mabalik ang ining kapalpakan sang ungka flyover nga kahimuan sang UTCP kag maga-focus na lang sa subong sa solusyon. So kung matandaan naton Bombotsam, ang amount ni sang ungka flyover nga ginapain or ginallocate mismo yara sa 680 million pesos, pang subong nangin 540.28 million pesos na lang ini kay paathag dari Bombotsam ni Engineer Oropel, nagbarato ang ining pagkaayo paghimo sang ungka flyover kay ti isala gani ang design nga ginobra sang United Technologies Consolidated Partnership. So sa masunod nga public hearing naman sa may kaangtanan sa sining ungka flyover dito naman sa Congress kay ti kaina ara man dito nagtambong ang aton man nga congressman si Congressman Michael Goriseta sang 2nd District of Iloilo kay ti dra gina sa jurisdiction niya Bombotsam ang ining ungka flyover. Ang siling diri sang congressman nga ti ginimbitaran sa mga Ilonggo congressmen ang ining United Technologies Consolidated Partnership para sa ikaduha nga public hearing nga pagahimuon sang Kongreso agod nga ti maathagan nga wala lang bala kita nagalibot lang sa kontraktor sa International Builders Corporation, sa Department of Public Works and Highways Region 6 kundi mangin sila nga amo ang nag-obra sang design kag nagplano ngaging komisyon sang Central Office ang Bureau of Design mapatawag man kag maeksplikar kung ano gid bala ang natabo. Yari bala pamatian naton ang nanging pahayag ni Engineer Sonny Boy Oropel, ang direktor sa Department of Public Works and Highways Region 6. Ang aton maambalan nga moving forward ang aton nga ginakonsentrita is on how to apply the rectification for us to move forward and to open this hopefully for a full traffic. So kung ano man ang action sa department natin wala kakabalo regarding sa UTCP. So ang sanctions and liabilities binatugyan na lang din sir sa DPWH Central Office. We have the legal service in the department for studying that, and of course kung ano ang mga recommendation sa technical services Undersecretary for Technical Services, we will just wait for ano mga development. But for now, moving forward, inasaling ko na very kayo mag-concentrate sa aton site donation. Paano na itong pabuligan ang ating mga commuters na magturutan yung traffic. So, set aside kung ano ang mga sa lahat ng primero, if there will be shortcomings made, but looking forward ang ako tell me
Hindi na lang napabalikin. Dapat may solusyon na eh. So, ang mananangakot sa mga ginatangakot. Ang kabahin sa pahayag ni Engineer Sunny Boy Oropel. So ang ining plano, ginsubmit iniya sa United Technologies Consolidated Partnership, kagin implement lang sang bahin sa Department of Public Works and Highways Region 6 bilang nga pag-asuman nga okay na ang plano, okay na ang design, pwede nag-agi man siya mismo Bombotsam sa Bureau of Design sa Central Office kag darigin papanaog sa Regional Office Bombotsam. But since day one, wala kita makabati from the United United Transporter. United Technologies Consolidated Partnership Bombotsam. United Technologies Consolidated Partnership. Since day one, sining issue, wala kita nakabati sa ila. Damo na sa nagklanabo, nagtubo na ganing ng balaan nga bungsod sa kilid sa Ungka flyover dira sa may approach, but why kita makabati sina, no? Daw kasubong ang nabatsyag ko subong Bombolinsi, Shattered Dreams. Kay kagapon do naganahan na kita tani. Kagdo kung sano pa bla nagmurumag-anang pamatsyag naton. Siguro amo man ang ginbatsyag sa ngaton sini mga kabombo sang nabatian nila ang statement ni Director Oropel, no? Nga mga i-demolish ang 3 kaspan, 3, 4, 5, 6, 7, no? Nga mga piers. May ara man nga ginaduso sandig sa Abinales Consultants Group nga butangan kuno nila sang dugang nga piers para iyang mapag-on ang iya sining purpose is to support sa piers 3, 4, 5, 6 nga mo nang nag-usmod. Now, ano ginman bala matabo? May demolition, may restoration, or madugang lang Bombolins kay ara kidragi man kita padulong sa pag-move forward, no? Sa aton sini nga mga kabombo. But hindi naton iya pag-iset aside, no? Kag kalimtan ang masobra or lapit 3 katuig nga pag-agoniya sang pumuluyo. Amo na ganing akon sining ginahambal bala. Siling ko why man na iya sang kontratsimpo, mangita kita solusyon kay amo nang nagakadapat. But nagakadapat man nga pangitao naton, husisao naton through investigation ang mga tawo sa likod nga nagtugas ang kapalpakan kag pasabton sila. No? Yes. Hitting 2 birds with 1 stone bala. Hindi iya siling iya karon nga solusyonan tan yanay kay kabalo ka naman Bombolinsi sa mentalidad sang mga Pinoy. No? Nga kadasig sini sa ila iya magkalipat. Yes. Diba si granting for the sake of discussion, no? Mahitso, maagyan tanigin man abi eventually ang Ungka flyover, absuelto na to dayon ang mga tao nga nagkosang agoniya sa lapit 3 katuig sa mga motorista, Bombolinsi. Amo gani Bombotsam, kay ti ang pahayag diri gani sa bahin sa Department of Public Works and Highways Region 6 nga aware man ni actually ang ining UTCP kay ti ginapa-attend, ginapatambong man sila sa mga meeting sa bahin sa Department of Public Works and Highways Central Office. Kag kun matandaan gani naton sa sinila mga tuig, kun madumduman ko last June Bombotsam 2023, may ara man gani isang grupo bala ang United Filipino Consumers and Commuters na sila mismo to ang nagapanawagan sa mga legislators naton kay President Bongbong Marcos Jr. nga hindi man hindi pagdulaon ang posibilidad sa amo to nga tion nga
tumuron man bombotsam ang kontraktor nga United Technologies Consolidated Partnership mangin ang Department of Public Works and Highways Bureau of Design bangod nga sa ila gid naghalin ang ining disenyo sila gini actually ang sa soil testing bala bombotsam sila ang nagconduct ng soil testing so mas maayo nga pati sila kay kung dari lang ya sa aton sa regional level bombotsam kalabanan daring gina pinpoint amo ang kontraktor, amo ang regional office, kundi dito man lang tawon sa ibabaw, kaya hindi man ni pag-iimplementar ang ining disenyo kung wala man mismo sang approval halin sa Department of Public Works and Highways sa central office. So amo man na ang kinahanglan nga lang tawon diri, hindi lang ang ining UTCP, kundi mangin ang central office gid sa pag-approve nila sa sining design sang nasambit nga flyover bombotsam. Now, last question na lang Bombo Lins, no? Kay damo nagakalangkag kay may mga advance post or shall I say advance social media information ongoing ang press con, may mga nagapagwa sang amusin nga mga information. Now, luyang naton mahibaluan may ara sang final date or sino ang may final say para iya sa sining partial amot nagalibog man gani akon sining ulo anong but silon sang partial but ang pagbukas or pwede mapaagyan ang flyover. Actually, bombotsam sa pagbukas naman sa temporaryo pagbukas temporaryo sa ungka flyover, magasapol pa inasubong ang Department of Public Works and Highways kag mangin ang kontraktor kay may ara sa mga rekomendasyon abi nga ginahulat sila or mga kinahanglanon nga tiibutang abi dira anay sa may ungka flyover para nga masiguro nga safe ang aton nga mga pumuloyo or mga drivers nga maglabay dira abi sa ibabaw sa flyover kag kun makahatag na sang rekomendasyon ang kontraktor kag kun anong mga kinahanglanon sa pagbukas ng flyover maka-proceed na gilayon ang Department of Public Works and Highways sa pagbukas partial lang ni bombotsam nga pagbukas pero ti kinahanglan man nga hangpon sang aton nga mga pumuloyo sang publiko nga kun buksan ini bombotsam ang ining flyover kag makapagwa na sang budget sa pagkaayo sang flyover nga ginabanta manubo sa 200 million pesos or masobra man abi sa 200 million pesos hindi pa na matulid sa bahin sa DPWH Region 6 isirado na naman na iliwat ang flyover bombotsam. For example, subong abi ma-desisyonan sang DPWH Region 6 na buksan temporaryo ang ungka flyover pagkabuas or sa sunod nga adlaw makapagwa na dayon sa budget ang central office sa kinahanglanon nga pagkaayos ang flyover. So iliwat naman na siya isirado ang ungka flyover bombotsam. So amo nang kinahanglan nga hangpon sang pumuloyo kag sang publiko nga hindi base balang nga kibuton kita liwat pagkabuas sa buksan naman kay di base bala do balang iban bombotsam nga ni hampang-hampang ang ginaobra sa DPWH amo na nga ginathagid to ni Engineer Oropel nga kun buksan man naton subong kapag buwas or sa mosunod nga buwas may ipaina kag may hambalo na abi ang central office nga may kwarta na para sa pagkaayo sa rectification isirado na naman na liwat bombotsam ang flyover. So after sa sining consultation with pero sang nagligad nga nagkonsulta ang DPWH Region 6 sa ilaman niya nga third party consultant sa Abinales nagkonsulta man sila sa kay Secretary Bunuan just for the sake sa mga pumuluyo amo man na ang luyag actually nila bombotsam nga magbukas bala ang ungka flyover temporaryo sa para sa aton nga mga pumuluyo bombotsam. Actually ang design or ang mahimo nga malabayan kun nga ang gintawag ini siya nga partial opening sa ungka flyover kay bangod nga ang gamiton lang dari nga lane bombotsam amo ang inner lane. Dra lang gid pala sa may sa may kita mo nang do separator lang na bombotsam sa tunga. Dra lang gid kilid to Iloilo City and to Pavia, Iloilo and sa iban pa kita nga mga kabanuhanan. So dapat ang ining mga salakyan nga ini hindi sila maglapaw bombotsam sa 2.30 meters. Kag ang speed limit nila ara lang sa 40
40 lang gid dapat ang dalagan diri nila. 40 kilometers per hour. Kilometers per hour, yes. So ang pagbukas ni sang flyover 5 in the morning to 9 in the morning, tapos ang sunod na pagbukas 4 in the afternoon to 8 in the afternoon, Bombot Sam. So sa liwat light vehicles lang ini, hindi pwede gid diri Bombot Sam ang mga truck, hindi man pwede bisan gani motorsiklo, wala ginapahanugutan suno sa bahin sang DPWH, mga tricycle, hindi man na pwede kundi mga 4-lane or mga 4-wheeled vehicles lang gid lamang, mga sedan na abi or aton man nga mga mga traditional jeepneys and modernized jeep. Kaya modernized jeep hindi man kuno siya maglapaw Bombot Samo sa sining allowed nga 2.30 meters pasulod kag pagwa sa may ungka flyover Bombot Sam. Yari bala dugang. Pero Momolens, dali lang yan, pero hindi pa ni napatod kung saan Ini just in case nga maprubahan ang partial opening. Oo, yes, Bombot Sam. Amo Alright. na ang sa pagpati sang DPWH nga do safe naman kuno kay ti last time nagpatigayon man sila actually sang static load test kag dynamic load test kag sa duwa ni ka mga tests Bombot Sam, wala sila sang may na-record nga pag nga vertical displacement sang ginhimo ang ining mga tests. Yari bala pamatian nato ng dugang nga pagpahayag ni Engineer Sunny Boy Oropel. Siguro actually tanali nga mga consideration at kwan ginato ginadugang. Ang ila siyang chain nga ginabutan nato is also for the purpose na kung in case may aral kita vertical height sa vehicle na maglapaw, hindi siya mag-damage kay movable man kay kwan siya. And then kadina siya na kung agyan siya, mamawala na. Leon Kublasan Corso sa Kadina. Amo ni siya ang chain. So once nga mabunggo siya, kung maglapaw sa vertical height siya, still, makontrol na ako. Anyway, sa first day, second day, siguro, may trial run ng ta. And before this, may ilibagi sa horizon, sa plan, may harap kita niya git may refuge. Ang refuge ni, it will be manned by our traffic enforcer. Nga hindi na siya mag-agi kung sobra sa vertical height. On both sides, on both ends, may refuge to sa Bing, may refuge man din sa Iloilo side and Paglia side. So all these things will always be considered for the safety of the commuters. Nabatian Bombot Sam si Engineer Sunny Boy Oropel. So kaina ara man dito si Mr. Jack Kunlo ang pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office. Ginkuhaan man siya Bombot Sam sang iyaman nga statement or reaksyon kung ano bala sa iya, mapabor bala siya maginang aton Iloilo City Government, sa Iloilo City Mayor Jerry Treñas, kag sila Bombot Sam pabor ang Iloilo City Government nga temporaryo nga buksan ang ungka flyover para sa mga light vehicle. So sunod diri gani kay Mr. Jack Kunlo kung magarantiya lamang sa Department of Public Works and Highways Region 6 ang seguridad man sa flyover, nagakaangay lamang ini nga buksan kag nagakadapat lamang nga hatagan man sang kamag-ani ini mga tawo bala bisan nga ti makadali lang man kuno Bombot Sam kag base man sa instruksyon ni Mayor Jerry Treñas maga-provide ang talatapan sa nagakaigo nga personnel kag equipment kay isang dalayon bala nga consultation kay ina Bombot Sam nag-message man si Mayor Treñas kay Mr. Jack Kunlo nga ti siya pabor sa sining pagbukas temporaryo sang ungka flyover. So sa tion nga siraduhon ang ining flyover para sa rectification, nakahanda man gani nga magbulig ang talatapan. Yari bala ang duga nga pagpahayag ni Mr. Jack Kunlo. RD, thank you no, kay RD Com, good morning, thank you dito. Well, Chuck no, RD no, this ang love triangle na mo ni Pabia, DPWH, sa Iloilo City Government, even for a moment well, love triangle because we always find ways nga ma-address RD no, within silence because we want to work behind no, para nga makapunta sa mga punto. But sa question ni RD no, with regards kung buksan ta o kung hindi, no, I think kami sa traffic management po sa aton sa Padilla ang mas marami siguro nga makasaban sila no. RD una mo din.
Salamat gid kay bisan pa no kung buksan ta na makatilawan ni Maya ang aton nga mga commuters dira sa may intersection sa Binilo kag Corazon Aquino. Even for a short time, if it is safe, kung safe ini and the DPWH can guarantee the safety sa aton commuters, let's open it, no? Rest assured, RD, ang support sa city government, no, with the instruction ni Mayor Jared Trias, whether i-open na o kung hindi, we will be on top of the situation on the city government side. And ang hambal ko no, sa Pavia Traffic Management, no, mag-asawa na kami ni since day one. No? And rest assured, no, we will provide all necessary personnel and equipments if needed RD to support para mabuksan ini. No? And if in case i-close ini balik, no, nga para nga mag-resume ang rectification sa aton ng flyover, we will also be ready for that, RD. Thank you very much. So, for us, the side sa City Traffic Management Office, basta may buksan, no? At least, ang everyday natin experience nila, even for a week, 2 weeks, 1 month, for information of everyone, increase lang atong traffic, ang vehicular and foot traffic in and out of the city. October, may additional increase na ni hasta na siya November and December, no? So increase of volume of vehicles, increase of traffic, increase of economic movement sa Iloilo City and also sa Pabia, municipalities ng Pabia. So RD, for us, it would be better, no, kung i-open natin. Thank you kid RD, thank you kid RD. Nagpalabot man si Mayor Jared Trias that we will support you, no, for the para sa katawayan kag of course, no, para sa smooth traffic flow. City government will give full support RD, no? Nag-message si Mayor. Nabatian po si Mr. Jack Punlu, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade, pero dali lang gid kay check wanay ang aton sining patrol kay may vehicular accident, damo kunugin pangdala sa ospital, duha ka bus nagbungwanay. Bombo Joe Marvilla sa flash report, please come in. Yes, Bombo Champ, no, adiri kita subong sa bahin sang Barangay Talanghawan, Banwa sang Lambunao, adiri mismo ni sa may Bangga Inas, adiri sa may highway black, adiri ka sa may Lambunao, lapaw-lapaw na ni sa may Banwa, pakadto na ni sa may Banwa Kakalinog. Adregid mismo sa may Bangga, pakadto sa may West Visayas State University, sa may Inka, no? Adregid ni sadlong ka intersection, ang ining disgrasya, adregid nga nagluntad, involved rin ang duwa ka Kalinog bus line, no? Kung CBL, adri sa subong man sineon, ari pa sa tunga sang kalsada, ang ining duha adri ka bus, no? Kay kung makita naton, duha nisla ang nagasundanay, no? Ang isa adri sa likod, ang makita naton diri bawasak ni ang windshield ni sa tubang, tapos ang niya sa nga bumper nagkala nagkala damage man, kagad sa may tubang bus amo ning ginasundan niya, wasak man ang nalikod diri nga porsyon sa iya sining bus, no? Kung magtalikod ka diri sa may left portion sa sining bus, wasak man ang porsyon sini diri bangod sa impact diri, no? Based diri sa pag-usisa naton diri Bagulang, ang diri sa likod nga bus, may estimated ng mga 15 ni kabilog pasahero ya, nga ginpangdala na diri sa may ospital, diri sa may Lambunao, Bumutsam, tapos diri sa may Tubang siguro estimated ng mga more or less mga apulo ni kabilog ang pasahero. Based diri kani sa pagpangusisa naton, bali nagasunod ining bus, ining sa likod, ma-overtake kung tani sa nagapundo diri nga CBL plus to bakit nag-pick up sa pasahero o galing ang natapo do na alangan ang driver kay may jeep sa kilid ya mo tong way na sa makawarik kag diri nilang binunggo diri sa melikod sang sining bus nga nagapundo sa sining tubang, rason nga tinagresulta diri sang pagka disgrasya, no? Kon makita naton may mga pinatak pa diri sang dugo diri sa sulod sang bus, diri sa may likod nga porson sining bus, makita naton diri sa subong nga mga tinion. Ari bala ang nakakita gid, no, kay diri sa saggi yanin tabo mo diri sa tubang gid, ang iban kay nagin pangay ay lang to dira sa ospital. Sir, ano ngalan to, sir? George Ligado. George Ligado. Ano gito natabo kina, Sir George? Ay nagdo-pick up ning una nga si BL ka kuan ka ang isa ka si BL nang pick up ko pasahero. Siguro gasunod ning isa. Kahit intersection mo.
Guro nagatanga man guro kagamo na pagbungkol isang buli isang isa sibil man So tapos pagkakita yung tanong yun nyo, ang ibang upstero nagpalanaog pero may mga damage sa diri sa sa gawi ug sa ulo. Tingin ginagaw namon pagpaparaan mga single nga mga tricycle kag ginpagarga pa hospital kay tilapit man lang diri ang hospital mo. mga pila ka bilog tong pasahero doon sa likod. Kag pila ka bilog ang gindala sa hospital. Karga namon to 4 ka tricycle mo. May sidecar 4. Sunod mo tong uli nga nabutan ka NBRMO nga 3. Amulan to. So bali 4 ka tricycle tapos 3 to ka persona. Persona. Sa 4 ka to pila to ka tawo isa tong karga? Hindi, tag 2. Taga-4 gito ang karga nila sa isa ka tricycle. Taga-4 gito. Pati kun 4 ba na mo sobrang litulo? Sobra pulo guro tong pasyente sa ospital. Pero ano man conscious sila sa nakita mo sa gitong sa tricycle? Conscious sila. Gambal pa sila ganing pa kuan ko ka tricycle kag pasakyan ko sila. So, bali ang iban address sa ulo, kita mo ano doon di man gid dako o pinasakyan. Hindi man pa ito, hindi man ta kay simit kay nagalabok ang ulo nila mo, ang gawin nila nagalabok mo. Amo gani. Sige at least ka na ano ni. Ano bali ang sa likod ni dasiglagan niya. Hindi lang takakuan siguro dasig gid kay kun mga inay ning impact hindi na mag-amo ni suray mo. Kasi tanga di saya, huigad na ng isa huigad na ng isa kasi bill. Walang sa tubang ni nga si Bill, wala na kapondo, amo na ng posisyon niya da. Amo na ning posisyon niya, amo na ning posisyon ng isa ka sa ang si Bill ning sa likod doon nag-antad pa ni Haw. Kay bala niya siguro pag impact na medyo nagwakli sa mo, tamo ang damage niya sa right side niya kuan nang igo ya. Nakibot lang ni siya siguro. Ay kung nagatanga man sa iya ay. Ate sige. Kasi Sir George no, Legate no. Legado. Ang patagya direct tubang niya. Dire Bambutsam. Ari naman ang alam mo na police investigator dire. Agad nga mag-conduct ng investigation ari si Sir Losada, sir. Sir Losada ho. Bambutsam Sir Losada ang investigador dire. Sir initial sir pila na to pasero gidra sa ospital. Kami dyan to sa ospital. Sir, magto pa lang kami to. So dire ka man naguna? Dire kami anay naguna kan. Pero estimated may number na kamo ka pasyente ng dala to? Mama ko ang ceiling sang driver, malima lang ko no. Kasi ang why pa ma-confirm, may kaduan pa naman to. Sige, check pa subong. Mids nila. Initial investigation sa natabong nga disgrasya, sir? Anong initial investigation? Yung baliti, amo to bla, nagdulog ng isa ka CBL. Tapos yung isa ka CBL mga ni, nagasunod man. Na mo na bungguan yang likod sang isa ka CBL man. Nasiglagan sa likod? Medyo madasig ko no, si highway mo. Gari may nakakuan ko ito nga isa sa salakyan sa tiyak nga bangga. Amo to na alang-alang siya. Sa kwarek to? Oo, kailan. Sige. Ang dalaya pa naman. Sige. Ano gini complete name, sir? Jumari, Team SG Jumari Losada. Police Master Sergeant. Sige, sir. Sige, sir, para follow up na lang karon ibandugang dire. Bumutsamp. Si Police Master Sergeant Losada. Ari galing driver, Sir? Ari sa driver sa Bill. Anong natabo to kina Sir Ban nga na bungguan mo to sa tubang, sir? Si Sir ari ang driver. Dasig lang, ano natabo kina Sir Ban na bungguan mo to? Dali lang. Naila kay tawag pa. Dili mo butang. So, dalon sa police station. Sige ho. Para dito na nakaro para may so na lang Liwat gani jobs initially pila ka bilog ang ginpandala sa ospital? Santo dire sa driver dire sa CBL, info dire sa police 5. Kay ang damo pila son dire na sa ano mo dire sa may likod la. Arib lang driver. Naila kay ka istorya pa din duwas lang driver di ho. Adre sa karon. Sir, parang ma-record. Isang lang tawagan mo. Gaya. So, istorya na di. Sir, excuse sir. Sige.
Actually, si Bumbusol naka-interview to kina sa driver to sa una, Bumbuchamp mo. Kaya ano naman na piyungan ang driver sa Kalinog Bus Line nga nakabunggo sa Kalinog Bus Line man? Si BL gini ang may sala di? Ate, duwa, isama na sila kompanya, Bumbuchamp pa. Isama na sila kalikang kompanya. Pero namin ko ano plastada, natulugan, napiyungan, ano? Tikay kong lang taon mo sa likod ng bunggo, Bumbo Jomare. Oo. Amo ganin, no, based rin sa pagpangusisa na to, kay ang gasunod niya, bay kuno Bumbuchamp, dumadasig padlagan na kendo galagas kuno kusero. Dere. So, pag abot niya din sa area, pati ang sibiling Tubang nag-park na, aka nagbundo na kay ma-pick up zero. So, malikang sa tanik, kaya lusot sa. So, natabo, why ni siya makalusot kay may jeep din sa kilid ya. Amon do nga why niya kawarik, dili niya no dumiritso di sa may likod. Bubot. Sapti kon mahinay-hinay tang tudlagan niya, kag maka-apply sa brake, so posible nga hindi na monik na ko damage. Amo to ang ba nila, hindi posible nga may kadasigon man, amo na nga nagresulta nga doon mo ginikinako ng damage, kag duwayan na ito makontrol ang brake kag garason, pati amo to natabo din sa mga pasero nga may nagkalapilasan, adre sa ila, adre sa may likod ng bus, adre sa may nasabit rin karon nga area, Bumbuchamp. Okay. Kasi kay Bumbusol na kung makapangkot kita. Sige lang. Kung di karon kay ang driver ka bus ding sa likod kasi sa Tubang, nag-istorya na sila dre, Bumbuchamp, kung anong ila silang istorya na rin ang isang driver sa Tubang. Si Jomare. Badus, ina si Sir Jomare man to, subong si Jomare naman. Si Kas Jomare, sir. Si Jomare na to, sa driver ka sang CBL Tubang. Alad kita sa buwan ay suntos, Bumbuchamp. Ano natabo, Sir Man? Bali, nag-pick up ng Liman Pasero kinade. Mga na ako mga pick up pasero. Pag na ako madulog, ibot lang ko nga may naglupok sa likod. Gilitin mo na bungguan ng likod ng truck, ng isa ka truck man. Ano man, dugay ka nagapundo or bagulangkit? Naano lang nga mga saka pasero ko, mayo nga way nakasaka. Kung nakasaka, siguro mayayod-yod pa sa isang truck or ano. Kung madulog na kumasaka ng pasero ko. So nagapundo ka na gani? Napundo na. Nag-signal light ka man? Oo. So dire sa steady la sa di, kasi boto sa butong may nagyod sa likod ya Bumbuchamp. Di na kay istoryanay na sila sang driver tong nagbunggo siya. Ano kunong rason sang driver tong nagbunggo siya, Joms? Ano istoryana niya ng driver? Ano kunong rason bungguan niya ka? Kay wise ako ka di para kay dito ang focus sa piyak na ano. Kay may jeep na nagapungko nga maliko pa ingka. Tutungan siya. Oo. Dito siya nakatulog pagka kuan niya sa Tubang, ara ng likod buli ko. Buli ko tra. Tamo nang bungguan niya. Why sa kaprikatar sang ba? Sila nga kung naglupok sa likod. Why sa makaprikatar sang bus sa Tubang ya, pero sa kilid ya sa di pa pasayro nga salakyan, amo to ya ang iya nakitaan. Din dako ang bus ko ng salakyan. Ang di pa pasayro. Dito ano nga jeep to kinahaw sa kilid pa? Nini May lang. Dako man wheeler man. Minibus man guaya. So priyo sa mga linog noon mga pretty boy nila. Ano pretty boy bang type? Paingka. Kini. Ang isa ka unit na mga CBL ni kasunod sa Buliya. Pag ana yung mga liko dito ang focus si sang driver nga isa. Tapos pag Tubang yung makasigid lagan niya, ako yan kapundo na. Full face siya magkuhan. Why na siguro nakawid ang preno niya or ano. Ikon maglantaw kita doon medyo may kadasigon man siguro posible lagan. Ang hindi lang ko sir kay siyempre ako yan nakibot lang ko pag bunggo yan nasa buli ko mo. Amo lang na wala lang ko talo ko mga pilad lagan niya or ano. Kasi siyempre dako man damage sa kuan. Siguro kuan lang nakadasigon niya kung cinta. Ay man siguro. Hindi man. Gana na siyang bahar mo kung mamalikong isa ka jeep. So diring area dato kurba down na lang ko inulalan din no. Sang isa to ka jeep, why man kuno sulang, why man ting may mano, full pila siya ng dulog sa tunga. Nga why mag dito liko. Ate sige, may mga pasahero ka pa din bili no? Wala sa akon nga pasahero, why gid ting may damage kay siyempre do nakibot lang sila bla. Ang iya mga pasahero, kaya mo to may mga ambot, why lang ko kabalo kung pila mga damage ng pasahero yato. Ato naman sa ospital sir. Di na tong pasahero mo? Ato nasalakay na sa ibang unit. Din ruta mo tani? Bali Bingawan. Bingawan na? Oo, tapas na siya ng isa. So malayo-layo yun, patapas na dito mo no?
Pambutsam. Okay. Sige Sir Jom, thank you Sir Jom Sige, thank you Ate, ang plano nyo na kay Dulis Trian, kamu dalawin nyo sa girahe nyo na Hindi, dalon ko na sa munisipyo kay si Tolon pang mga pasero to lang para sa hospital. Siyempre, amo na tawag ni boss mo. Sige, kasi isa lang ng ila ka, mag-manage sini mo. Nakalabot ang boss nyo to. Ambot lang, walang ko kabalo kay siyempre, ari pa kami din mo. Sige, sa tinawutor Si Jomari, ang dedisang basta sa likod ng busap. Asa to bag live, sorry. Sige sir, dito kita. Sige, thank you man. So ko na, no, aging pahigad-higad, hindi pa rin di makaspos, baladi sa mapik. Adres sa may dalan, kay 4 lanes ini siya, no, kung ng taon naton, marasig-dasig man dalaga, andre kung may ka mga pasahero, so gibati posibleng makabuylo gitlan, amo to nga bali circuit na, adres palibot, posibleng nga tinakabuylo man sa, amo to nga tiway na makahingagaw, no, sa nga nag-apply ni sa brake. Kagati nalabot gidri ang likod nga porsyon, asa sining bus nga iya sining nga ginasundan diri karon Bambutsam. Sorry kung makita naton naga-live feed kita diri no. Diri sa karon nga tinion Bambutsam makita naton ang ining bus no diri sa likod amo ning may dako gid nga damage no diri akon kita diri magalantaw ang ado tanan gid ni do halos gid siguro ning windshield dinis tubang islan gid kay do may mga crack na kagadre sa may sa may right portion blast sa driver makita naton do dire gid ang dako nga damage no kun kita dire magbase abangod nga ting impact do dire nagsentro sa aton sa nga mga kabumbo no ti kun may pasahero dire sa tubang posible dako ning yang ano man no nga injured abi no kun may pilas man sa abi kamo nang gina-check naton dire karon dire sa may area Bambutsam. So, amo ni siyang bus nga nakabunggo. Ang salakyan tuya, Bombo Jomar, andi pampasahero nga isa, nga minibus man, sa diin tuya, paanong plastada? Kaya do hindi ko pa ma-picture out kung paano nga wala iya madiparahan ang bus nga ginasundan niya. Actually, kung ma-picture out naton, dire ni siya tadlong abi, isang na-mention ko kay na, intersection no ang pattern le pagkanto na ni sa ano mo Hayubo bla no sa ikaw site dire sa may Inka no Webso Bambutsam. So ang atong basto ang minibasto na mention kina ni sir paliko ni siya Bambutsam. So samtang nagapaliko ning minibus din siya maliko pawala pa to ang driver ni sa CBL dire sa likod din siya maliko pawala pa to pawala So dito siya nag-focus way sa katalupangod no posible amo to na mention kay Nade nga may bus galing nga nagapundod diri sa tubang nga CBL. Amo to nga ti posible pagbalikin yan ati bangod lapit na lang way na mga abi no maka-apply pa sa sang breakdown kung naka-prikatar ang driver rason nga lumabot gid diri sa may likod nga porsyon sang sining CBL. Dire karo sa may area Bambutsam. Okay, sige. So ari naman isa do kadamo do puro na di CBL do kalabanan CBL abi nagabiyahe dire kon makita naton akati may mga ruta ni sa Ruhas pa ang sa likod ni tapas no tapas pa ni galing ruta ya ang sa tubang ni Bingawan do mo ning konduktor Bambutsam ko be baka tas konduktor de kati konduktor ka gisulod mo dire ka bus ako naton sa dire karon tawon Bambutsam no sige pahigad na dire karon ang ining bus dire sa may area asa karon no kun makita ta do dire lang gidapit sa distubang ang dire sa may kilid kun makita naton dire gid sa tubang dami sa skill do may ganit mga gas ni ko lang tawon ta dire sa karon yung baterion ang ining nasambit area. Ang damage sa di ko makita na tondre pagli sa may side mirror yan din tubang wasak man no. Kag ang ano ni bangko Bambutsam base kyos tabi. Abas kun nang taon ta basi may pasahero balan ipit de. Bado nagdapat do nagdapat diri Bambutsam po diri kung pungko kablas tubang sa may right side ka driver di ba may plungko ana de.
doon nagdapat sa di sa may portion di sang bus. Laban-laban kung may pasahero posible mipet no i-check tanay karon kung malami ka pong kodis tubang. Sir, ang ari ba mga tadi ang kinantabo sir man diri ka konduktor ka di kina. Ano natabo man? Kaya mo na nabungguan niya eh. Oo. Bali, alam mo, hindi ko kakuanay ka pamansing kuya sa likod. Kuya kuya kakuan. Away ka gid kakita kina. Pero nanong nabatsagan mo lang kina sa Nagapok eh. ano ka dasig lagan sang driver? Ay, naya nagpundo kami. Tatlo kami ka pa jeep diyan nagapundo kami. Eh, inay doon, anay nga marangka sa nga nagpan, galing ni sa una, nagpundo, nalabot, buli na. Pero sino may, Wala na, may CCTV na, ina-review na. may CCTV di sa bus, no? May mga CCTV na. TV di taklantaw ni karon? Oo mabalaan ako na, sino sala na. Kay ang na-mention kina di, do dito kuno ka focus ang driver, siga paliko, tungad based, jeep pang ka. Magalin, das tunga mo. Wala siya magalin. So dito sa kuno focus sa jeep to, wala yung matulpang danis tubang. May ara eh. Kasi unod kami tulpangdan eh. Tupangdan man? Ay nagdulog do gani sa mo. Ano gulpe lang dulog ni tubang haw? Ang ano? Ang bus ni tubang gulpe lang dulog? Dulog na ni nag-pick up sa kapasero gani. Oo. Sige. Ang pasahero dito mga pilak bilog tong pilaso kami mga dugo to sulod. Makat to pa gani ko to sir. Sa nasugo ko ka ni boss. Mahad to pa ko. Sige mga 15 gid man ninyo tong pasahero? 15 di sir. Ano ngalan sir? Ano ngalan? Eduardo ano? De la Cruz. Eduardo de la Cruz ang konduktor. Bumbutsam? Okay, sige. So iban sila karon nga development dire no kay nagapadayon dire investigation kag mayon ni maka-review ta karon na close circuit television. Kun ano ni karon prote kulang taon tay sabalas na kompanya mo. Dire prote hindi na karon kun may mga pasahero dire ka mag-akusar man kung anong tabo diri karon kung may capability kung may liability gid man ang sa sila na tabo diri karon yung aksidente. Sige. Live diri sa May Lambunaw, Iloilo. Upod kay Bombo Sol Piñas, ini si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Joe Marvilla. Hindi ko yung magpating hinay ang dalagan tapos maarangka pa lang amo pagkabunggo. Istorya kures-kures na iya, no? Sa aton sinima kabumbo. Kay kung makita nimo ang damage, tuman kadako sa bahin sang nabungguan kag binungguan. So ako nagapati kung nga mayara gid sang ginatawag sini iyang human error. Dako nga faktor ang human error sa pagluntad sining vehicular accident. Kay ginalantaw ko kung ginpa-describe ko kay Bombo Jomar may nag left turn nga isa pagid ka minibus. Pasugiron mo ang konduktor, tatlo na sila kunong nagapila, nagapundo. Sa aton sini makabumbo, tiduay nagainangot-angot ang istorya. Ti may closed circuit television man kuno or may CCTV or may dashcam man na sila, ti dira kita makuha pagid sang dugang nga mga informasyon. Pero initially kay ang police investigator way pagid man makakuha sang dugang pagid sini nga mga pagpatigayon sang pagpangusisa sa aton sini magkabumbo, nakita naton nga may kapaltahan gidya sa bahin sang bus nga nagbunggo, no? Sa isa ka bus nga nagapundo. Sa aton sini karon niya magkabumbo, ti may salabton ini sila hilabi na gid sa mga nagkala ospital. Nga mga pasahero sini nila. Kay kon hindi madasig ang pagpadalagan sang bus nga nagkabunggo, hindi amo tong damage kung butang tapa nag-arangka siya. Pag-arangkaya, hindi amo to kadakong damage sa aton sini makabumbo. Tinagadipindi ini. Pero isa man lang sila ka company, isa man lang sila ka bus line. Ang isa sa mga luyag lang naton nga mapasiguro nila ang mga pasahero nga yara ginpangdala sa ospital. 25 minutos sa kaligad sa takna ng alauna. Pagbaliktad ugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bombohanay sa Udto sa aton sini nga pagpangalagad
balik-balikan nato ng pila ka mga bagay dito sa may Ungka flyover kag istoryahan man naton isa man sa mga ginapatawag karon iyang pagsinapol ini may kantanan sa 19 anyos nga nagreklamo sa kapulisan nga ginimuslan siya sang taxi driver sandig sa pagpangusisa sa Iloilo City Police Station, Iloilo City Police Office. Kuway kamaturan nga ginimuslan ka taxi driver ang 19 anyos nga dalaga. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumoras naton. 26 minutos na kaligad sa tak ng alaw na. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmer's Bazaar. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets, ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords, hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offense. Na siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Check na to ng balita ni Bombo Ria, may kantanan sa sininggin patawag nga pagsinapol ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joris T. Coronica. May kantanan sa report sa sining another taxi driver nga na-involved naman sa kontrobersiya. This time, hindi lang niya kay siling pagpangurikap, kundi pagpanghimulos. Apang sandig sa pagpangusisa sang police station or sang ICPO, natukiban nga wala sang kamaturan ang akusasyon sang 19 anyos kadalaga sa isa ka taxi driver. Check naton si Bomboria Mumlan. Bomboria sa report na please kami. Hindi matuod ang alegasyon nga ginhimuslan ang 19 anyos nga babayi. So no ini kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joris T. Coronica. Ini matapos ang gispatikalen nga pagsinapol sa tunga sa talatapan kag sang Association of the Taxi Operators in Panay kag iban sa mga taxi operators sa syudad sang Iloilo. Matandaan nga nagsakay sa taxi ang babayi malapit sa isa ka mall sa Banwa sang Pavia sang Damlaglang. Ini ang nakapanaog sa Haros Plaza sa dito. Diri na report sa nga babayi nga ginimuzlan ini sa nga taxi driver. Apang no sa interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Coronica, iya ginpaniwala ang alegasyon sang babayi sa diin pinaagi sa gin-employ nga investigasyon sang intelligence unit na tugiban ang pila ka mga paiba-iba nga mga sabat sa nga babayi. Rason nga iniman ang kilayon man nag-ako nga ang iya mga pahayag ang hindi matuod. Bangod diri ang taxi driver sa ano man bangod ang background sang babayi halin ini sa sexually abused man nga upbringing rason nga so naman ini kay Police Major sila May Sangdinas, spokesperson sa Iloilo City Police Office nga kinahanglan man sa paghangop bangod may iban nga mga psychological psychological reasons nga amo ini ang natabo nga incident. Yari sa dugang impormasyon si Police Colonel Joris T. Coronica. Your business. Undoubtedly. And if this will remain unsolved, mas malala pa ang inyong ma-experience. And so, I called this meeting. But before that, while we have been discussing about sad news, issues, may ara naman kong good news for the taxi operators. Because, ang pinaka-latest nga incident atong rape case, di ba? Allegedly, the lady nagsakay sa somewhere in Pavia and nangin unconscious and ginsulod sa isa ka motel. And today, I am now saying that ang allegation is not true. Hindi toon nga nagsakay sa taxi. Kag hindi ang taxi driver ang nanghagad sa iya sa motel. We already identified the motel. We have already the CCTV camera, footage I mean. Kag may mga lista na kita sa mga salakyan
nga posible amo to ang iya upod. Nag-upod siya on her own volition. Wala sang may nagpilit sa iya. So amo na ang good news sa mga taxi operators para naman nga hindi naman masyado ang ano subong ang perception niya hindi na ako magsakay sa taxi base kung mabiktima ko. But there are still issues nga dapat naton i-address because there are still some complaints regarding drivers of taxi. So, and we are here to exchange views on how to address this problem. So, I know that you also have suggestions and on the part of ICPO, may araman kami recommendation on how to improve on how to address this problem. So, let me start from the ATOP or other taxi operators. If you have any suggestions or input. Iloilo City Police Office Director Police Colonel Doris P. Coronica bangod diri tagayon nga pag sinapol Bombot Sam may ginabiho ng mga inis ang systematic na plano bangod hindi na maliwat ang kaangay mga insidente. Matandaan man sa aton mga kabombo kay Star Nation nga pakapila naman ka beses nga nalakip sa mga krimen narisari nga mga krimen ang mga taxi drivers ang damlag lang so hold up incident. Kagang ini naman ang incident ginaligar paghimulo sa isa ka taxi driver sa isa ka 19 nga babae. Kag amo man ang pagpahurikap, ginapay pagpahurikap sa taxi driver sa isa ka grade 11 na student. Ang ini nga mga taxi operator sa Panay, may ara ini sila sa grupo sa diin may ara ini sila nga mga ginaistoryahan nga ginapang blacklist nga mga taxi drivers nga may record sa nga hindi manami sa una kag may ara man muni bala nga ginaduso sa mga ini nga may ara sa database gid ang tanan nga mga taxi operators agud ma-monitor diri kag may record man ang mga kapulisan sa ano man nga sahi nga krimen nga naangot ang mga taxi drivers. All right. Now, ano ang ginimo karon sang kapulisan ta after knowing why isang kamaturan tong akusasyon sa 19 anyos nga babae sa isa ka taxi driver? Kamagan ba mo siyang? Anong ginhimo sang ICPO sang kapulisan ta nga matapos ginahibaluan nila nga why isang kamaturan ng reklamo batok sa taxi driver? Sa subong no, ang taxi driver sa balik na sa normal ang iyaman nga pagbiyahe ang 19 anyo sa iya nga case ini gin-forward sa women's protection desk. Bangod sa iyaman nga record nga hindi manami nga upbringing bombo Sam. Ang dugang pabala sa pagsinapol so naman sa Iloilo City Police Office ang kinahanglan nga magsunod gid ang kada distrito police station sa kada distrito sa syudad nga madasig bala ang hotline number sa ilatag sa mga pages para kung may mga reklamo or mga inquiry ang mga pumuluyo madasig na lamang sila itap kag ginainganyo man ni Police Colonel Doris Coronica ang tanan nga mga pumuluyo sa syudad nga mahimo i-save lang ang numero sa mga kapulisan para pindot lang makasa mahatagan na sa igtalupangod ang pieces or series of concerns sa mga nagakinahanglan. Okay. So, anong pahayag naman karon niya sa bahin sang mga taxi operators sa Bomboria kay daw kasubong nga gin-take advantage sining 19 anyos nga babae nga mainit-init pa ang mga issue batok sa mga taxi driver kag amo to yung gingamit yang alibay nga ginimuslan siya kunti do hilo niya karon para sa mga taxi drivers kag subong man sa mga taxi operators
Bako ginakabigay ni nga isolated case, amoy ni balang nga ginadiho nila nga systematic plan para lang masunod ini ang mga taxi drivers sa bag-o nga mga ginaduso nga plano sa diin no ang according man kay Police Coronica kay nanglan nga may dashcam gid sa sulod sa taxi kag ang taxi unit kag ang ini nga mga drivers kinahanglan man nga may ara sang mga testing or random drug testing bala Bombocham para matukiban man kung ang mga ini walang halong chemical, walang halong wala bala ni sila sang involvement sa specifically sa illegal nga droga kag ang GPS tracker bala Bombocham para sa diin man sila nagatuyob sa hindi lang sa syudad sang Iloilo but within the perimeter sang Iloilo province o isla sang Panay Bombocham malocate sila kag mahapos na lang bala nga ma-record sang kapulisan sa diin ini ang nga area ang mga taxi units of concern. Okay. So amo ning isa sa mga concern kay do ginsakyan to ya sang 19 anyos nga babaye ang issue karon sa mga taxi driver, taxi operator, ti kunti nagdugang nagidlain sini nila. Pero mayo man na kay ginklaro ni Colonel Coronica nga wise ang dapat kadlukan sa pagsakay sang taxi, no? Tiyentong babaye to dapat sini iya nga hatagan man sa nagakigo nga leksyon to sang mga taxi operators or sang taxi driver. Hamakon mo din kay mo kita akusaran ka sa pagpanglugos. Oh, patal na nga akusasyon na bumuriya mo. Tagsabay naman sa Association of Taxi Operators in Panay, nagapabilin sa gihapon ang mga taxi bilang one of the safest ride sa syudad sang Iloilo na na butangan lang sang malain nga mga definition ba din sa mga serye man sa mga hitabo pero nagapabilin man sa gihapon ng mga ining compliant kung ano man dira ang hinahingyo sa kapulisan. Okay, sige. Report nagikan sa Iloilo City Police Office ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo siniiyang report. Dapat sa to sa babae to sa mga operators ni dapat to leksyonan man to kasuhan to nga man isolated case man lang ining mga driver nga mambal naton abi may malain nga tinutuyo sa ila siniyang mga pasahero kay kalabanan subong sa mga driver naton ang ila sini nga konsentrasyon. Ang ila sini nga ginapaningwaan nga kung paano sila makalabot sa boundary nila makabayad sa ila renta. Why na ni sila yan sang tsimpo kalabanan halos tanan. Why na niya sang tsimpo sang pinaots da? Prangkang istorya. Ang ila na lang siniya nga makaboundary sila, makabayad sila renta. May take home sila nga sarang nga makatrespasser. Inugbakal sang kalanunon subong adlaw kag sa masunod sining adlaw maipabalon sa ila sining nga mga kabataan nga nag-eskwela. Kano ano man to yan nagsulod sa paminsaron sining 19 anyos nga babaye nga igamito niya bilang balibad alibay nga kuno ginlugos siya. Sa aton sining nga mga kabumbo ti ambal sang pulis wa ito sang kamaturan nga pamatud-an sini nila. Basi kung kulang lang guro bayad. Di ba Bomel? Ambal siguro nga amo na itong lower ko. Ang bayad mo, lower man. Anak ng tinapaw. Tingnan mo na. So, sa mga kabumbo na ton, why isang kabalakan nga magsakay subong sa mga taxi na ton driya sa syudad sa Iloilo. Kung may aragin man, sa nga do matabuan ka mga dubukot mayad iyang driver, dapat sini
Hindi bala gina-require na sa ila nga dapat visible ang ila sini nga mga ID? Oh? Kay para makuha mong details ang pangalan sang driver? Para nga kung ano ginman, gilayon ikaw nga makapangayo sang bulig kag may itudlo ikaw. Kung may hindi ginman na mayo abi nga plano sa imo iyang isa ka driver. No? Pero laban-laban kung ako yung maglantaw do, wala na sang mga kasubong sini nga driver ilisip po naman lang to kag laban-laban do, hindi naman to magbiyahe pa siguro. Katulad to sang isa to nga naghagad sa minor de edad to, markado na to. Single unit malangli to. Sa aton sini nga mga kabombo kag kalabanan, as per information, kalabanan kuno subong sa mga taxi fleet, hilabi pa kundo damo sa aton sini mga kabombo, may ara na kuno sang daw nalipat ako sang term no? Pero daw may ara kuno na sang microphone nga connected dito sa ila sini iyang office daw sa station kuno nila nga whatever man kung anong ginaistoryahan nyo dira mabatian sang yara sa stasyon. Kag may mga dashcam man sila na kuno nga naga-record galing kitikon plano iya sang driver nga may nagsulod nga guguring sa iya sini nga ulo kag katuntuhan iya plano hapos man na iya bumbumil magpatay no sang microphone or sang video dira. Pero sa gyapon nagahatag sang assurance ang aton kapulisan nga ang latest nga reklamo batok sa isa ka driver nga nagpanghimulos sa iya sina pasahero walay kamatuoran. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balikan tabi ang koneksyon naton sa banwasang Lambunaw, Bombo Omel, no? What's the latest sa sining inkwentro nga nagluntad sa tunga iya sa Philippine Army kag Communist Terrorist Group? As per information, may duha na nga gin-airlift, no? Nga mga pilason nga katapo sang Philippine Army. Sa bahin sang Communist Terrorist Group, why pa sang may matumod diri banwa kung may pilason or may casualty sa ila sini nga bahin. No? Kay as of 12:30, between 12:30 to 1, sige pa yung sinulod sa impormasyon nga buanay pa to sila sang lupok. Nagabailuhanay pa to sang binubuanay sang lupok. Sa aton sini magkabumbo. Abi ko gani kagay na may hampang sa mga online games nila nga shooting game nila mga tiniruhay. Ay gali imo ya dito na to sa video na to gali halin sa Hayubo Lambunaw. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sinong sa standby dahil lang kay naga-checker kita sa aton sini nga koneksyon sa aton sini mga bombo reporters nga nagpadulong karon sa may banwasang Lambunaw rather, no? Agod nga check karon ang latest situation sa mga involvado karon sa sining encounter sa aton sini magkabumbo. Nagapatrolya kuno nimo, no? Ang magkatapos sa Philippine Army kaga dito na si platan sila kung may namutikan guro sang Communist Terrorist Group ng New People's Army, dito pinang pusdakan sila, no? Tinagbalos ang trupa sang gobyerno, amo na nay, ang resulta sini may pilason kita iya sa bayis trupa sang gobyerno, basi kung way makaprikatar bla, kay traidor style daning atake sang Communist Terrorist Group mo, sa ton sini magkabumbo, standby diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan ta pagid karon ang iban sini mga balita kag impormasyon, pero do basi malangan kita ya sa Chimpota. Anyway, check karon ko lang nga gawon ko ya koneksyon naton direktamente sa bahin karon sa banwasang Lambunaw Iloilo. May lupok pa nga mabatian dito. Ano ang latest sa senaryo sa area? Kay ang lugar sa aton sini nga mga kabombo ti makabig nga malapit ni sa eskwelahan
sa campus ng isa iya ka universidad, ang West Visayas State University. Tila sining Lambunaw campus. May iban dito banwa nga wala gin panugutan nga magpalauli sa ila sining tagsa ka pamalayo kon magwaanay within the vicinity sang universidad kay posible delikado. Pero hibaloon naton karon kung ano ang plastada sa aton sining mga kabombo. Diri man sa aton sining pala tuntunan, daw medyo madugay-dugay ang tawag singani pag-connect naton sa aton sining iyang mga kabombo or sa aton sining mga patrol, mga bombo reporters ba medyo mapropinot gid man tong ano mo, no? Mapropinot gid man to ang signal sa area, tinaintindihan gina naton sa aton sining karon yung mga kabombo. Pero standby lang, nagahingo kita sa mga kabombo naton sang dugang pa nga mga ginutlo sang tiyempo agud nga maka-establisar kita sang maayos sini nga koneksyon dito iya sa may barangay Hayubo sa Banwa sang Lambunaw, Iloilo. Standby kamo dira sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri man sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Okay? Kay tingwa naton nga makaplastar kag makalidown masugpunan tang iban pagin sin may impormasyon. Initially na patpat naman diri sa aton sini iyang pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo sa sining inkwentro karon sa tunga sang New People's Army kag sang Philippine Army dito iya sa may Hayubo, Lambunaw. Panamo sang nagapadala bala sang mensahe kag naga-comment sa nagluntad sini iyang vehicular accident sa duha ka mga Kalinog bus line. Hambal sang isa dere sa may mga eksperyensya man sa tagsa ka magbiyahe siya ti. Sa abo gini ginasakyan niya si Bielged. Sinya basi kung nagapauna-una na sila guro. Pauna-una sila labot guro to terminal. Okay, masami mo nang nagaklinabo. Aba? Okay. Check ta na si Bombo Ria Momblan direktamente sa Banwa sang Lambunaw, Iloilo. Bombo Ria sa report. Please come in. Nagtugas ang kakugmat diri sa mga pumuluyo sang sitio Agdalusan, Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo ang engkwentro sa tunga sang Philippine Army kag sang rebelde nga grupo. Bangod man ini ang sunod man sa ila ang unang best nga natabo ang engkwentro. Ang pahayag diri sang mga residente malinong ang area sang Hayubo apang sang natabo ini nga engkwentro ang sang aga lang may nagpadulong mga katapos ang Philippine Army sa area sa diin nga ang kakulba nila hindi gid matupungan na maiban diri nga mga estudyante gani or mga school sa Yubo ang nagkansela sang klase bangod man sa natabo nga enkwentro kag posible nga maka hatag sang peligro sa ilang kabuhi. Aton bala pakigangutan ng isa sa mga estudyante. Sila si Sir sino ano gaya pangalan? Raymart Jeff. Raymart Jeff. Kamusta sir kay bilang residente diri sa area? Ano ini ka makakurbaan ang natabo nga pagpadulong sang Philippine Army sa imong lugar? Oo, ano ka kukurbaan? Nagkansela ka mo sa klase? Ay ma'am, kala kami klase kadyang hapon. Oo, sang nabalaan mo nga may ara sang rebelde nga grupo malapit sa imong area, ano ini ang nagapangibabaw nga imbosyon sa imo? Natalbaan namin tamoran. May nasugata ikaw sa mga nagliligad nga mga inadlaw kung mga binulan nga mga rebelde nga grupo nga nagpadulong ang sa inyo nga area? Daway na ma'am. Oo. Kung ikaw ba magatag sang pag-definisyon sa imong nga lugar, ano ini ang paghatag mo sang definition sa Hayubo? Daw mayad man nga Hayubo daw ma'am. Garing mura garing na boto na
So, nakapanaog na ang Philippine Army pag-abot mo or nagpadulong pa lang sila sa bukid? Pag-abot kinagya ma'am, ang Ano ni, everyday may nagapadulong nga Philippine Army, may mga naga-checkpoint sa mga lugar? Kung kasama may army mo nagagtoy, pero inala may checkpoints bangga. Bago lang gid na na-activate. Ang ini bala ang rason, may mga ginapakuha, mga gamit diri sa inyo sa Yubo or wala man? Duway man. Bombot siya mamon niyang pila sa mga pahayag man sa mga residente si Legore Martin. si Legore Mark sang sitio Agdalusan, Barangay Ayubo lang mo na ili. May dugang ikaw nga palamang kotanon kay Jeff. Okay naman, Bomboria? Ang may natipon man kita nga mga information but subject for verification ini Bombot Jam kung pila ka mga wounded nga mga tao individual diri sa nagluntad nga engkwentro batok ini sa communist terrorist group kag sa katapo sang Philippine Army sa bahay naman sang gobyerno may duha ginapasuni nga wounded in action nagikan ini sa 82 Infantry Battalion sa diin naging dala ng mga ini sa syudad sang Iloilo para sa nagakaigo nga pagbulong kag sa mga rebelde nga grupo naman gina-verify pa kung pila ang mga casualty bangod man ini sa mga blood stains dugo nga nakitaan sang mga Philippine Army sa site kung sa diin nagduntad ang engkwentro. Mayara man sang na-recover nga duha ka M16 rifle, war material kag mga pila sa mga personal nga mga gamit sang rebelde nga grupo. So padayon naton ini nga gina-verify sa area kung pila na sa subong ang mga wounded, mga nagakapilasan nga mga soldado kag katapo o kag nga grupo sa subong Bombot siya wala naman sa Linopok? Why na sang linopok or may linopok pa, Bomboria? Okay. Anyway, kuro kumplito naman mo Umel, no? Siguro balik-balikan ka muna mo dira. Kag later on ang status ang mga pilason kay gin pangdala na ini sa ospital. Salamat gid no sa Bombo News team dira nga ara kanon sa Banwasang Lambunaw Iloilo kay Bomboria kag kay Bombo Jomar kag sa pila naton ka mga kopdanan pagi dira. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Magasunod na ang kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo or The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iya dynamic nga banda
ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa dion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon. Sa internet mga kabombo, today is Tuesday. It's the 19th. It's the 19th of September 2023. Abe, check up po natin. Pila ka adlaw na lang bago ang Christmas. Sa aton, nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Siyempre, nagahilapit na lang gid ang Christmas Day because it is only 97 days to go before Christmas. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Sa mga suki naton dira, kamusta ka mo? Kamusta man ang inyong nangin morning? Do ka damo sa mga ganap? Or wala gid? Na-inspire ka mo? Na-excite ka mo? Basi karon sa hapon. No? I just hope maging very memorable man ang inyong adlaw. If not, let's make it memorable by sharing each other's time and each other's stories diri sa kahapon lamang program. Sige, pungko na kamuda or lie down na kamudira. Mag-enjoy na kita sa ating mga kasaysayan as I welcome you all sa Tuesday edition sang palatuntunan kahapon lamang program. This is Tita Regine once again. Arin ang ating ambahanan para sa inyo from Kimberly De Leon. No batteries required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way.
should have come with a sign. Fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No batteries required. Beautiful song para sa inyo tanan. Again, welcome diri sa KLP. Kag kung may ara kamo dira nga mga istorya nga ginasulat ninyo last night or early this morning, kag kung natapos nyo gid man, congratulations. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now, I am ready para nga maghatag na sa inyo, magbasa na sa ating mga kasaysayan for today, September 19. May ara kita nga nabaton, halin kay Cesar.
reminded me, no? Give what is due to Cesar. Anyway, ang sulat nagasaling, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan dira sa station sa Bombo Radio. Ini nga akong naging sulat sa nag-eskwela pa kami sa elementarya. Mga amo na agyan sa mga maestro kag maestra. Umpisahan ko sa grade 1 kami. Mabuot among teacher, wala nagapanakit. Grade 2, wala nagapanghanot, pero nagapangurot sa dughan o sa hita. Grade 3, ining maestro namon, may ginatigana nga meter stick. Kung wala ka nagapamati, pakdol sa ulo. Oy, agay, sakit na iya. Kung malayo, haboyon ka sang eraser. Wala sang hambal, pakdol lang. Isa ka bes, why ako nagapamati? Ginpakdol niya ako, hindi Regine. Donodulaan ako sang espiritu. Natulala ako, hasta nakapauli ako sa balay. Nga daw wala ako sang animo. Sus, Ginoo. Grade 4. Ginabasahan kami, ay ginatamaran kami mamati. Nagwa ako sa kwarto. Sa pagwa ko, nag-upod ang 3 ko kaamigo. Nagkadto kami sa garden. Inabat kami sang amon maestro. Kada isa sa amon, isa kahanot sa meter stick. Wala hambal, abi nga bisan tudluan ng ilang nga pupils. So grade 5, wala ang teacher nagapanghanot. Grade 6, wala nagapanghanot, pero nagapangkagid. Ay, oba, o kagis, no? Nagapangkagid kung ikaw makasala. Amo ini ang handumanan sa amon mga maestro kag maestra. So, inday, nakatapos ako sa grade 6, nagaedad na ako sa 16 anyos. Wala ako makapadayon sa high school. Sang maglakat ang pakaisa sang tatay namon, nagupod ako pa Manila. March 7, 1953. Pag-abot naman sa Manila, 2:00 ang hapon. So magpauli na ako. Ang numero sang balay, natabunan. Inabot ako 4:00 sa aga sang pagpauli. Tigindulong ako, 3 ka pulis. Amo na lang, kag nakapauli na ako. Sang ulihi, nagupod naman ako sa army. Pakaisa sang tatay ko sa may Atimonan, Quezon. Wala magdugay, na destino siya bilang detachment commander. Wais ang karsada, pakadto didto. Solo ang sakyan mo. Train. Para wala ako sang plete, nagbayo ako sang army. Pag-abot namon sa ina nga lugar, ginlubutan ako sa mga tao. Naghambal sila, batang-bata, sundalo. Wala magdugay, naglakat ako sa Manila. Nakatrabaho na ako sa construction. Diri ko na lang tapuson ang ako ng sulat. Ang nagpadala, si Cesar. Sa ako na agyan sa kabuhi, gusto ko ibulig sa kaangay ko man, nga may balatian. Subong bala ako nagaedad na sang 87. Kagusto ko makabulig sa sinuman ang interesado. Sa may diabetes, ang pagkaon, isa lang kakap, kay sige tumar sang bulong. Sa kaon, lain gid no kung magutan sang damo. Kung maluto na, magbutang ka sa yahong sang damo, kag isimbog ang utan, kag kanon. Adlaw-adlaw, amo ina ang himuon mo. Kung wala na ang diabetes, ang blood pressure, manginormal. Kung ikaw nakaagi stroke, magpareseta ka sa doktor. Hindi magdugay, isaylo mo sa vitamin D3. Updan sa multivitamin sa gabi, isa sa aga, kag magbalon sa amo nga vitamins. Kaya kung hindi mo masunod ini, delikado ka. Ang hindi makatulog, magbakal sang gatas. Kag amo ang imo-imnon. O magsulat ka, kay kutuan ko kamo. Aba,
advocacy mo ni Cesar. Ang biling ko, magkaunggid sang utan, adlaw-adlaw, sa gihapon, si Cesar. Abi mo ni Regine, ang ugali kag pagkaon sa mga mountainous provinces, ang capital abi sang Baguio, Mountain Province, ang ugali amo ini. Kung sila maging professional, pagbalik nila sa ila lugar, magbahag sa liwat. Kaya kung hindi ka magbahag, hambog ka. Liwat, di bahag. Sa gihapon, si Cesar. Pasensya na lang sang agi ko, kay pasmado na ang kamot ko. Salamat. Wow, at 87, I admire your ability to recall ang mga inagyan mo pa sa elementary ka, sa gamay ka pa, kag very sharp ang aton nga memory. And thank you also for sharing with us ang imong secrets sa imong longevity. So dapat damo nga utan ang kanon sa adlaw-adlaw gid nga tanan. Mag-vitamins, mag-supplements, kundi katulog, milk, gatas, amo na ang imnon. And kinami, no? Because every day of your life, because ang imo ginahimo nga amo sina, hindi lang nga para lang sa imo kaugalingon, kundi nga this time gina-share mo na sa kadamaan ang imo nga sikreto. Di, dapat sundon ta na ini. Utan every day. Umaga, hapon, gabi, utan. Basta utan lang safe gid kita dira. Di ba? And then ang kanon niya 1 cup na lang. Tapos isimbog ang utan. Perfect. Thank you so much gid sa imo, Cesar, because of your good health. I'm sure damo pa gid, no? Nga mga istorya ang imo nga sarang. Mapalabot diri sa KLP. Gani paabuton mo naman nina. Thank you so much gid, and be careful. We're always praying. We'll be praying for your good health at all times. Ang ato nga oras, 25 minutos na. Makalipas ng alas 2 sa hapon, magapanambalik ang KLP. Kaopa din nyo si Tita Regine. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ni saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ika-3, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay. Story nagikan ini kay Lola Neni. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kagsubong man sa katapos ang Bombo Radyo. Ilibinigid sa ng mga nagapamati sa ning kahapon lamang program. Ako si Lola Neni, natawo sa Nava, Negros Occidental, Nava Gidman, 1956. Ang hambal sa ginikanan ko, galinupok gid ang mga libentador sa matawo ako, January 1, 1956. Diri sa lugar nga ini, ako nagdako. Pagligad tinuig, nagpauli kami sa Gimaras. May buot na ako. Gaedad na guro ako, 5 ka tuig. Natingala ako, kadamo sa nagsugalaw sa amon. Gali, taga Gimaras gali ang iloy ko. Ang duha ko ka magulang, ginbilin sang nanay ko sa iya mga utod, nga amo ang maatipan sa duha ko ka utod. So ibalik ta Tita Regine, sang dito kami sa Negros, pigado gid ang pangabuhi dito. Kaisa, gakadto kami sa bukid, gapanguha puso sang saging, agud nga utanon, ang saging nga lisuhan. Way gid ko katilaw sab-ang nga saging didto. Kabudlay kaunon ang saging nga lisuhan. Kung kaisa, gapamunit haluan sa sapa, pamulot igi, amo na ang ginasud-an namon. Sa malipot nga pulong, panguma ang pangabuhi isang lolo ko nga kay tatay side. Pigado gid ni sila. Isa ka bes, nagdugos ang nanay ko sang santol, dalon gali namon na to sa Maaw para didto ibaligya. Ang iban ginapasakay sa likod karabaw. Ang iban ginalukdo sang nanay ko. Ang ginabaligyaan sang santol, ibakal sang asin, habon, gas, posporo, uga, kag kun ano-ano pa nga makinahanglanon namon. Way kami rilo nga lantawan sang oras. Ginatan-aw lang ang bituon kun kaagahon, kun diin na ayon. Nabatian ko sa tatay ko. 3:00 na guro ni, malakat na ta. Galakat kami kaagahon inday. Sa pagbalik, kun magbalik, sirom na. Kay sako man ang pahuway-huway sa dalan. Isa ka bes, guro gasong gudanay si tatay kag nanay, naglakat kami pakadto sa Bacolod. Nagtabo gali ang nanay ko sa Banago, kay dito gali ang batel sang lolo ko nga kay nanay nga side. Nangayo siya kwarta. Kay halos mga utod man lang niya ang gadalasang batel. Sadto, layag pa ang ginagamit magbiyahe. Ulihin na lang ini nga gintakdan motor o kon makina. So nag-iistoryahanay sila nga magutod nga magpauli na lang ang nanay ko sa Gimaras kag didto magpangabuhi. Sa Gimaras, maayo-ayo gawa ang pangabuhi namon. Si tatay nagapanglingyas kag panguling. Malapad gali ang kadutaan sang lolo ko. Kun kaisa, gasunod ako sa paglibot-libot sa mga duta niya. Ginalantaw, kun bala, tapos na. Kag kun san udalon sa city ang mga kahoy nga ginapang-uling kag ginalingyas. Ini nga lugar sang duta ni lolo, kanami man sang handumanan ko, kag kabudlay sang inagihan ko. Una, sang gamay pa kami, magkadto kami agod magpang-uling o kon magpanglinyas. Tungod kalayo sang lugar nga ini, kag bukid. Apang, arigid na tuon sa higad dagat. Pangpang ini. Ang balon lang namon, tubi nga ilimnan kag bugas. Wala balon sudan o kon asin. Sa higad dagat, manaog lang si tatay, mamunit isda. Ang asin, diri man kami gakuha
sa mga bato nga sa buho sang bato sa basya sang dagat gahuman ang asin. Ay kanami, no? Kung kaisa gani, ginadala pa namon ang asin pauli kung damo ang makuha. Wala problema sa utan. May balunggay man, kagkapayas nga utanon. Ang manami, kung tag-alatis. Ginaganyat ako sa pagpamulot atis. Malingaw man kami sa paglantaw sa galabay nga barko halin sa Manila. Kung tagululan o kung hapon, malingaw ka sa paglantaw sang isda nga galinupad lang. Labi na gid ang lumba-lumba nga isda. Isa ka bes, dala kanday tatay ang manghod ko sa higad pangpang. Sa diin, diri na hurno ang uling. Di ginabantayan ina ang uling, tubtob maluto na. Ginapakabit lang sa kahoy ang aboy-aboy. Didto lang ina siya ginapatulog. Hala bisyo ang manghod ko. Sa ulihi, naghipos. Gali, kay may amo nga nakita. Ginatika-tika niya ang amo. Isa ka bes, lagaw-lagaw naman kami. Upod ko ang katiyuan ko. Nakita namon ang amo, nagsaka sa lubi. Pagkita niya sa amon, dali-dali na naog. Dala isa kabilog nga lubi. Todo dalagan. May ginpanggas man kanday tatay nga mais, kung maggulang na, ba hindi magwantahan ang amo nga gasinabad sa tanom nga mais. Kay damo amo sa ila. Gindalaan namon sang ido. 13 kabilog nga ido. Pagabot namon, ba gahinugpaas ang mga amo sang dalagan. Ang iba nagsinaka sa ibabaw kawayan. Gasala-sala sila kung diin maagi. Apang kadamo sang ido nga gahulat sa idalom. Sige haboy sang katiyuan ko bato sa mga amo. May mga bata pa abi ang amo. Naluoy gid ko maglantaw sa amo. Do sa tawo sila nga ginadaho sang kaupod niya nga amo ang mga magagmay nga amo. Ay tuod. Makita mo gid sa amo nga dako no? Nga gadako sang bata or gadaho sang bata. Makita mo gid sa amo nga gadaho sang bata nga masubo ang hitsura. Sang ulihi, nagsinggit ako. Untati na ninyo ina. Ikaduha, in the Regine, sobra gid kabudlay ang ginagyan ko sang gamay pa ako. Gapong ko ako sa kabatuhan, nakita ako sang tiyo ko nga kinagot kanday nanay ko, ay gintikwang niya ako sa tubig. Balan mo, Tita Regine, diri lang ginahulog sa dagat o kon sa pangpang sang dagat ang uling o kon lingyas man. Nagasinggit ako nga hindi ako kabalo maglangoy. Apang ato pagani ang ilang kinadlaw kay hindi ako kabalo maglangoy. Dugangan pa, grabe kulba ako tungod sang tubi nga gablu-blugid sa kadalumon. Day, kasinggit sila. Ikapay-kapay ang kamot mo, isikad ang tiil mo. Sano ka pa manuto sa paglangoy? Gali, kaginhimo niya ato, sang tiyo ko, agud magtuto ako sa paglangoy. Para kabalo ako nga maglangoy. Pero damo na yung tubig dagat ang nainom ko. Then, may nagdakop gid man sa akon sa tubig. Sa nakita nila nga daw sa mapatay na ako. Inday may isa pagid ako ka istorya. Birthday sang lolo ko, damo sila bisita, damo sila luto nga mga manamit. Kung naglain gid buot ko, kami Valenciana sila nga luto. Damo luto, sari-sari nga mga namit nga mga pagkaon. Sang handa ng tanan, na-plaster sa lamesa ang mga pagkaon. Mapalapit man tani ako agud magkaon. Kinsing ganan ako sang tiya ko. Halinda, pahigad ka mo daanay. Kaya mo gid ni bala, kung pigado ka, hindi ka uyon sa Valenciana, hindi ka uyon magkaon manamit nga pagkaon. Isa pa, may galibot ibos, ambal niya makaon ka, siligo karon lang, ay ubos na nila karon. Sorry ka, kay wala ka kwarta ibakal. Isubong, ginadula ko na ina nga batasan, ang paghinanakit sa mga paryente ko. May pagtudlo ato sa amon nga mga pigado. Magpanuto ka sa pagpangabuhi, kag hindi magdumot. Pangamuyo lang sa aton mahal nga Diyos.
Ubayan lang kita sang maayong lawas, hatagan sang kusog, kabakod, kag ideya kung anong dapat buhaton. Agud may ideya man sa pagpangita kwarta. So naman na ako, may ara man ko tiyo nga nakita niya ang kapigadhon namon. Abijay pa updaman ng bana ni Nene sa imo batil, ambal niya. Ginabuligan mo ganing iban niya tawo, bana pa sa nga po mo. So nag-ayo-ayo nagawa ang pangabuhi namon. Nag-adapt ako, bata nga babae. Swerte ako sa bata nga ini. Matawhay ang amon nga pagpangabuhi. Bisan damo nga mga pagtilaw sa pangabuhi namon, apang nalampuwasan namon tanan. So inday lakto doon ko lang ini ha, tungod na sulat ko naman ini sa imo nga programa sang pagmasakit ya cancer, kag kung paano nga naluwas si Nening sa sakit niya. Paagi sa pagtuo kag pagpangamuyo sa Dios, maluwas kita sa masakit. Ang pagpangamuyo sa Dios, maluwas kita kag ginasabat sang Dios ang aton pangamuyo, kag kung sincero ang pagpangamuyo ginasabat sang aton mahal nga Dios nga amo si Jesus Christ. Dapat ang pangamuyo kita nga may husto nga motibo. Salamat sa Dios kay wala man niya ako ginpabayan. Kay sang pag-COVID nga ini, hindi makatabok ang mga senior citizens, hindi katabok halin sa Guimaras City, na binagid kung wala ikaw vaccine. Ay galalain na ang apo ko, pinapangita niya ako. Sang ulihi, napilitan gid man ko magpa-vaccine. Amo na, nga ari na ako subong sa syudad, nga nag-estar. Tiga-sugat dulong ako sa ila eskwelahan. Hindi lang pagbasaha sa kahanginan, ha? Balapit lang na di samon. Kung parte sa pagkaon nga manamit, ginakaon ko na inday. Damo na nga Valenciana ang nakaon ko, kag ibos. Kay ako mismo, kabalo magluto. Ba, very good. Kabalo ako magluto, ibos kag Valenciana. Kabalo man ako magluto, dulce nga sambag, atsara, madamo man ko nabalaan nga luto, pati cassava cake. Ang cassava cake, ang hindi ko malimtan. Tungod amo ini, ang nagpatapos tuon kay Nening sa pag-eskwela. Hindi ko gid malimtan ang hambal ni Nening. Pila ka adlaw, nay, hindi ko na ikaw pagpalibudon utan kag cassava cake. Manami man ang ginahimo ko nga dulce nga sambag. Nakabulig man sa estudyante nga maluyag magbaligya sa eskwelahan. Mabakal katama ang dulce nga sambag. Kadamo order, kaabot gani sa Cebu. Ang atsara ko, kaabot sa Saudi. Basta may makatilaw, ga-order. Sa kasal, sa fiesta, ga-order na sila. Pero subong, hindi na ako magbaton. Tungod senior na ako. Dugay man gani ako, wala kasulat sa imo, kay nagmasakit ako. Naggadto ako sa doktor, apang subong, balik na ang kapagsik sang lawas ko. Tungod sang akon nga pagpangamuyo sa mahal nga Dios. So kabay nga maglawig man ang programa mo nga ini. Tita Regine, labi na gid maayo ang lawas mo permi, hatagan ka sa malawig nga kabuhi. Salamat. Ang aton mahal nga Dios magbantay kag tipigan kamo sa imo pamilya sang aton mahal nga Dios nga si Hesukristo. Tubtob na lang diri. Maraming nga salamat sa liwat si Lola Neni. Lola Neni, I'm so happy that you're back again. And kabay, madamo kapagid nga mga kasaysayan na ma-share diri sa amon. Aba, just because you were deprived before, ha? So sining Valenciana kag ibos, gin-learn mo gid. Sang ulihi, nga makabalo ikaw magluto, kag maghimo sang Valenciana kag ibos. Magluto Valenciana kag maghimo sang ibos. Kundi nakapaayaw kagid, no? If before, daw medyo naglangot gamay ang imong nga buot, but this time wala na gid no reason para nga maglangot pang imong nga buot sa imong nga tiya nga ato kag kanami man no sang imong nga nangin attitude towards what happens sa imo, wala kaya nagdumot. Siguro naglain ang imo buot, but makadali lang.
And after that, ginkakas mo gid ang inaangalain nga buot sa imong nga tagipusoon. Nami gid man, no? Nga wala ikaw sang ginahupot dira nga kalain sang buot sa iban nga tao, ilaban gid kun sa pamilya mo man lang. And nami lang, no? Because later, ginlearn mo gid ya. Para makapaayaw ka man niya, no? Hindi lang ikaw ang makakaon, kundi iban pa nga mga tao. So, ginamit mo gid ang luto mo sa Valenciana kag sang ibos. See? Nami kapag gali magluto cassava cake, tapos may sambag ka pa to, may atsara ka pa to. Wow! Siguro ma-remember sa mga tao nga nakabakal sa imo, naka-order sa imo, sa mga estudyante nga nakabakal, nakakaon sa imo nga sambag nga dulce. Kasi balaan kay kilala ka gid nila, no? Pero hindi ko na lang naipagbasahon diri. Wala ka man real name naging padala diri sa aton kundi may cellphone number lang ikaw. Wow, lucky for those nga nakaabot pa sa imong mga pagbamaton sa ilang mga orders, pero sige lang. Siguro sa mga special occasions sa inyong family, if kaya pa sang lawas, di ba? Sigurado gid nagaluto pa ikaw. So just continue enjoying what you enjoy doing sa imo pagpangabuhi. Thank you so much again, Lola Neni, sa pag-share diri sa KLP. 45 minutos makalipas ang alas 2. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi man. 47 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, and this time kuhaon nato ng update report. Natuloy sa encounter nga naglunta dira sa may banwas ng Lambunaw, kaupod naton sa linya si Bombaria Momblan. Good afternoon, Bombaria. Ngayong hapon, Tita Reg, as of press time, wala pa nakabalik ang mga katapos ng Philippine Army nagikan sa engkwentro sa tunga sang communist terrorist group sa Sitio Agdalusan, Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Natinguhaan naton nga mapakigangutan ang pila sa mga pumuluyo sa nasambit nga lugar sa diin, no? Ang balikanta ang ilaman nga pahayag nga ini ang unang best nga manatabo nga engkwentro sa ilang lugar. Kaangay na lamang ini ni Mr. Gabriel Lozada, residente man kag tumandok sang Sitio Agdalusan, Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo sa diin nakabati ini sa serya sang Linok Panay, halin pa ini sang yari karon ang detalye sa bahay ni Mr. Gabriel Lozada. Lurong lupok Pagawat eh. Gawad oh. Ano ka gawad? Apa berarti kalba alam? Amo ni ang una ka bes nga may arasan nga enkwentro sa inyong lugar, sir. Oh, una-una na.
Oo. Buga- Sa din nga nga lugar ini sa sir sa Lambunaw. Sa barangay Hobo, Oo. Sityog, Dalusan. Ini ang napatsagan ninyo kay amo gali niyo una ka best nga na-record sa inyo nga area sa Lambunaw ang enkwentro sa tungasang mga rebelde nga grupo. Oh, grabe ka kalbaan mo man. Mga time gagawa mga bata akong eskwela mo. Sino ang nag-report sa mga army nga may amo ini nga na enkwentro nga natabo? May mga army yung daan na kina pag nagkarubing yung dami mga army yung daan mo. Nakibot lang gid kamo nga amo na ni ang sitwasyon. Ano ang kuan niyo kani ang sa una if i-define mo ang barangay Hayubo, ano ini ang barangay Hayubo? Barangay Hobo lang mo, Sityog. Ano ini Balinong ang wala ini isang record nga kinagamo? Wala man, okay man diya ma'am. Subong pa lang tabo mo. Una nga pag enkwentro ka army diya mo. Pero sa una may ara man sa mga rebelde nga grupo nga ikaw nga nasugata. Sa unang timpo mga bata pa ko, may ala pa ako subong ay naman. Tugo biglaan gulpihan na lang kadya na. Pero mga nag-agi-agi sa mga rigya sa Ayubo, wala raman. Oo, ay naman ma'am. Nagpadulong man kita sa encounter site kung sa diino nga dira na record ang antes pa man ang naguntat na ang pagpaarak sa rebelde nga grupo. Aton maniningagin padulungan na Tita Reg, isa na diri no sa mga nakakita sang paglinukpanay amo ini ang si Mr. Havelino Latosa sa diin no 42 sa katuig na ini siya puyo kag tumandokid siya sang lugar nga sa diin no nagapanggapos pa ini siya sang iya nga karbaw sang natabo ang enkwentro kag ang ini nga pagpalupok natabo ini sang alas 5 sa aga tunga lang sa oras ang linukpanay Tita Reg sa diin no masobra ginapahayag man ni Mr. Havelino nga masobra 300 ka mga paglinupog ang iyang nabatian sa bahin sang Philippine Army kag sang Communist Terrorist Group. Yari karon ang pahayag ni Mr. Havelino Latosa. 5. Kagahan. Kagahan. Di ano inyong nabatsagan ninyo ini una nga best nga natabo ang ining insidente sa inyo. Anong nabatsagan niyo, sir? Kalbae. Ang pila ka mga army katapos ang Philippine Army ang nagpadulong diri sa area pakadto sa encounter site. Adoros na karmi. Mga pila ayan ra, sir? Sobra lagrosin. Di ang mga pila ka lupok ang nabatian mo, sir? Adoro hindi na bisipan lupok. Sa pila mo katuig, pila na kanadi katuig naga-star? 42 na tuig ko. 42 sa tuig pero pila ini na ka beses nga maengkwentro sa area sang Hayubo. Daway patak naman among plagi, among plazo. Among plazo buong. Oo. Tedo wala ka may nakita nga mga rebelde nga nagpadulong. Away may kita. First time na gitanan, sir. First time gid nga away may kita kin pili. Okay. Gaano ikaw, sir, sang natabo? Gakuyod to kay karbaw kay. Isang nabatian mo nga naginupok. Nalagyo ta kay. Nagagyo ka na lang. Pero naano mo ang karbaw? Na salbar mo pa? Oo, rinigot lang ang karbaw to biyan. Okay. Ano kalayo ang from this area pa kadto sa encounter site? 100 metros siguro. Okay. Malapad, anong pag-describe mo sa area kato dito, sir? Ang kalapadan? Oo. Yes, puno, ano man? Duro mga kasagingan sa ubo, sa talunan. Talunan ni subos, sagingan maisan sa takas. Okay. Sige. Ginalawig ni Mr. Havelino Latosa ang iyang karbaw sa natabo ang enkwentro 100 metros nagikan sa diri nga area nga nahamtangan nagbayloan na isang linupok ang Philippine Army kag ang katapo sang Communist Terrorist Group Tita Reg. So verify nato na for further investigation kung pila gid man ang napilasan ang
mga katapos sa Philippine Army, may ara man kita subong mga na-record sa diin no ang mga army nga napilasan duha ka bilog nagikan ini sa 82 Infantry Battalion sa diin no pangdala nato sila sa syudad sa Iloilo para sa nagaigo nga pagbulong kag ginahibalo pa kung pila ka mga katapos ang rebelde nga grupo ang wala na natigayon nga maluwas sa ini nga enkwentro. May casualty gid man diri sa bahin sa mga rebelde nga grupo? Kamagyan Tita Reg? May casualty gid man sa bahin sa mga rebelde nga grupo? Undetermined as of press time, Tita Reg, bangod dito pa sa area ang Filipino Army. So ginaulat pa naton ay na for further investigation, Tita Reg. Pero may na-recover nga duha ka M16 rifle, war material kag iban nga mga personal nga mga gamit ang Philippine Army nagikan sa rebelde nga grupo. Natabo ini ang enkwentro suno man sa mga tumandok alas 5 sa aga. Kumusta na subong ang lugar, Bomboria? Nagbalik na ni sa daan niya man nga sitwasyon do mas nagilinong na diri. Kamagyan Tita? Safe na kag malinong na? Ay, hindi pa naton matulid kung gindeklara na inisang Philippine Army nga safe ang lugar apang no may nagabantay nga Philippine Army sa kada lugar sa nga barangay Ayubo, may checkpoint gid sila kung sa tiun nga may ara sila sang mamakitaan nga kamalamalahon o kung mga presensya sang rebelde nga grupo. So makitaan man naton no bangod kay padulungan naton ang site no kung sa una ini nga nakitaan sa mga pumuluyo may ara pa mga bakas o kuna footprint sa mga soldado nga katagbok kita sang kasubaan may mga kanyugan kag kasagingan kita nga ginpadulungan dili mismo sa area. Kamay nakita man kita nga mga mga prints or mga ngangin agyan sa Philippine Army diri sa kabukiran sa Sitio Agdalusan, Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. So naghambal to ang imo nga mga interviewees. This is the first time nga natabo ang encounter sa ilang lugar. So ano sini anong ginbilin sini sa mga pamuluyo dira? Ang as per interview naton sa mga pumuluyo, wala gid ni sila nakakita sa mga rebelde nga grupo sa diino nga ginkakibot na lamang sa mga ini nga may ara gali diri sa ilang nga area bangod no ka mayorya sa ilang nagapayag nga ini ang una nga best. So this entails nga isolated incident ang natabo diri nga enkwentro sa rebelde nga grupo. Wala man sa may mga nag-evacuate? Wala man sa may nagsalaylo? Wala so far, Tita Reg. Intact sa gyapon sila sa ilang nga mga panimalay. So ang latest sa itong pagigangutan si Mr. Javelino Latosa, natinguhaan niya naman nga makuha balik ang iya nga karbawa nagikan sa pagkalawig niya man diri. Ano na ang lugar? Ano siya? Do hilly or flatland or ano? Ang highland, Tita Reg, mataas nga bukid. May puno sa kasagingan kag sang kanyugan. Ari bala kaupod ko subong si Mr. Javelino Latosa. Ginupdan niya gid kita sa pagpanaka-naka diri kag bangod na hibaluan niya nga ang ini nga insidente una nga best na ano man ini siya nga tani bala ang ini nga insidente hindi na magliwat pa. Mr. Latosa, kamusta na ikaw matapos ang enkwentro nga natabo? O kaupo naton si Tita Regine sang kaapon namang program. No. Duway makukuha nga batkagan na bigat na. Hindi ka wahay mo pa. Naalay na mo. Madamo man ang mga pumuluyo dira, Bomboria.
Sa ina nga lugar? Alright, nautod ang aton nga linya sa kay Bomboria Momblan. But anyway, mga kabombo, anytime, no? Nga luyag nga magpanumbalik ni Bomboria, sige, hatag ka lang sa imong signal dira. Ang aton nga oras, it is now 2 minutes before 3 o'clock. And may I just invite ang mga KLP lovers man naton dira, ang may mga plano man nga mapadala sa ilang nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. Pwede gid nga magpadala i-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kag nagapanumbalik si Bomboria Momblan, i-check naton. Yes, Bomboria. Oo, Tita Reg, kaupod ko sa liwat sa piyak nga linya si Mr. Havelino Latos sa isa sa mga malapit gid sa area kung sa di natabo ang enkwentro. Kamusta ikaw, sir? Sa matapos ba natabo ang enkwentro, Hanay? Sa why makahadlok kay ti. Tapos malanok pa na ya. Anong may nalilit na mag-enkwentro Hanay? Why makmikmaan mo? Tama naman. Oo, kay dirigid sa inyo nga area, ano tani niyang hingyo mo nga masiguro nga hilway ka mo sa peligro sa aton nga mga Philippine Army or sa mga concerned security agency para masigurado ka mo nga hindi na maliwat ang ini nga mga insidente, Sir Abilino. Hindi na magliwat eh. Oo. Basta magtaway naman. Hindi na mag-kwentuhan ay diya nga mo na taway lang nga hindi na magbalik. Masobra man ikaw diri tay dos katuig nagapuyo ang ini nga insidente ang ano iniya susunod sa ang utok mo sa subong sa nagduntad ba nga enkwentro, sir? No sa waayom natin kibot ka mo. Bomboria. Tita Reg. Gusto ko siya pamangkuton, ano siya kalayo sa lugar sang encounter? Sang nagluntad ang encounter. Metros, ma'am. So malapit lang gid. Malapit lang gid gali. So kibot ka mo tanan dira. Isala ko ma'am sa sa Latagan. Okay. So ano ang una nga nagsulod sa imo nga isip sang nakabati ikaw sang Linok Panay? Akalba, mami. Way ka naghambal nga malagyo ka? Ano paglagyo may YMT mo kita nanda, ma'am? Actually, Tita Reg, Yes. diri kami subong sa encounter site sa diin iniuna nagduntad ang Linok Panay. Bagtas naton ang kasubaan digya kag diri kita subong overlooking ang banwa sa Lambunaw. Amo ni yung mataas ng area, amo ni siya. Amo na ang Yes, encounter site. So may mga pumuluyo man dira. Ang wala gid kami diri may nakita nga mga pumuluyo nga gaistar malapit, Tita Reg. Si sir is 100 meters away. Matarmanan la, ma'am. I see. Okay. Makasagingan. So ano plano mo today, sir? Mas stay ka gihapon dira? Diya gid mas Japon hindi diya mong buyan, ma'am. Ti halong ka lang da, ha? Ano mo timo ko swerte mo? Gani man, no? Pero ting paghalong gyapon dapat kina yan, no? Anytime. Kag pangamuyo kada. Anyway, may ara ka pa idugang. Ano ka diya pagbuhat ka na duraan ikaw, Yes, good. Bomboria, may idugang ka pa? Amo ina ang natipo naton nga impormasyon balantayon pagkid ang iban nga mga report nagikan diri sa natabo nga enkwentro sa tunga sa Philippine Army kag sa Communist Terrorist Group. Live report nagikan diri sa sitio Agdalusan, Barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo, kaupod si Bombo Ronel Brabanso, Bombo Dante Babas, Bombo Amay Soriaso, Bombo Jomar Villa kag Bombo Marisol Binyas, ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat, Bomboria Momblan, kasi makaupdanan ni mo dira for more updates. Sige. Pamati lang mga kabombo, diri gihapon sa Bombo Radio. As for me, nagapasalamat gid ako sa inyo tanan. We'll be continuing to enjoy the beautiful stories we received here diri sa kahapon lamang program. Buwas naman sa atong liwat nga pag-upod. Sa gihapon na ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.